operation ng PNP at Bureau of Correction. Bomboan. Yes, Bombo Gerald. Also, paglabas ng NBP itong mga to, naghiwa-hiwalay sila, Bomboan. Yung namatay na yan, magkaibang lugar sila na patay, Bomboan. Tama ka, Bombo Gerald. Nagkahiwalay sila nung kanina madaling araw. Yung isa napatay dito lang sa may area ng Muntinlupa din. At itong isa naman ay sa may patungo na siyang Cavite, no? Nangyari ang sagupaan kanina o ang armed encounter sa may bahagi ng MCX patungong Cavite, pero poblasyon sa Muntinlupa pa rin ito, Bombo Gerald. So, ibig sabihin, yung isa hindi pa nakakalayo, within Muntinlupa area pa rin sila, Bombo Gerald. Pero nagkahiwa-hiwalay ang tatlo, Bombo Gerald. Bale itong Dracilo Yosores na lamang, Bomboan, itong pinaghahanap sa ngayon. So malamang hindi pa nakakalayo ito, Bomboan, lalong-lalo na mahigpit itong PNP ngayon or itong ating mga otoridad, lalo na yung pagpapatubad ng Novax travel policy, Bomboan, na sigurado hindi yan makakasakay sa mga pampublikong sasakyan kung sakali, Bomboan. Tama ka, Bombo Gerald. Kaya nga't ngayon, lahat ng PNP units naka-alerto, maging ang Bureau of Correction dahil ongoing pa itong pursuit operation laban kay Dracilo Yosores. So ito na lang ang at large sa ngayon at patuloy na tinutugis ng ating mga otoridad. Kaya pinag-iingat din ang mga kababayan natin, lalo na yung mga taga Muntinlupa, baka bigla na lamang itong pumasok sa mga kabahayan. So yan ang latest, Bombo Gerald. Bomboan. Yes. May katanungan si Bombo Everly. Bombo Ever? Yes, Bombo, meron na bang kumbaga trace or paraan para ma-track naman kung saan na itong isa pang convicted na preso na nakatakas, Bomboan? Sa ngayon, may lead na itong Bureau of Correction at maging itong PNP, Bombo Everly. Kaya nga natunton nila itong dalawang unang nasawi, no? Itong yung nasawi na si Villaruz at yung isa naman si Bio ay natunton nila. So may mga tracing ng ginagawa ngayon ang ating mga otoridad para matukoy. So ang tamang timing na lamang ang kanilang hinihintay para nga ma-neutralize nila or mahuli muli itong yung ngayon na at large na ngayon na Bombo Everly, itong si Yosores. So umapela din, no, nanawagan ang ating otoridad kung gusto niya sumuko na lamang siya, Bombo Ever. Oo, Bomboan, mapanganib to dahil high profile robbery with homicide. Ano ito, Bomboan, yung kanyang kaso? So talagang dapat mag-ingat yung ating mga kababayan dito dahil yung kaso pa lang niya nakakatakot na, Bomboan Ali. Tama ka, Bombo Gerald. Kaya nga pinag-iingat yung mga residente natin, lalo na dyan sa may area ng Muntinlupa, dahil nga armed and dangerous itong mga nakatakas na preso. O itong isa pa na pinaghahanap ngayon na si Dracilo Yosores. Okay, Bomboan. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio. Boom! Nasampulan naman ang dalawang jeepney driver na hinuli sa Muntinlupa matapos na lumabag sa unang araw ng implementasyon ng No Vaccination, No Ride policy. Hinuli ng nakadeploy ng Muntinlupa Traffic Management Bureau at Land Transportation Office personnel ang dalawang jeepney drivers dakong alas 8 po yan ng umaga. Alinsunod na rin ito sa pagtitiyak ng mga otoridad na nasusunod ang naturang polisiya sa lahat ng mga public utility vehicles, maging ng mga driver, konduktor, operators ng Land Transportation Services. Kakibat din nito ang pagpapatupad rin ng 70% na maximum passenger capacity policy sa mga pampublikong transportasyon. Sa inisyo nga ni Transportation Secretary Arthur Tugade na Department Order 2022-001, nililimitahan ang access sa public transportation para lamang sa mga bakunadong individual sa NCR sa ilalim yan ng Alert Level 3. Inuligsa ng isang grupo ng commercial fishing companies ang Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o DABFAR at ang National Telecommunications Commission o NTC. Ito ay dahil sa maray pagsuway nito sa kautusan ng Korte laban pa rin sa Fisheries Administrative Order 266 o Rules and Regulations on the Implementation of Vessel Monitoring Measures or BMM at Electronic Reporting System o ERS na may kaugnayan pa rin sa Commercial Philippine Flagged Fishing Vessel. Sa pamamagitan ng FAO ay inoobliga ang mga fishing companies na magkabit ng VMS
itong trans receivers sa kanilang mga barko. Kayunman nag-issue ang Regional Trial Court ng Malabon City ng permanent injunction laban pa rin dito nga sa FAO 266 kasabay ng pagdedeklara rito bilang labag sa saligang batas. Nang dumulog sa Supreme Court ang DA, BFAR at MTC. Hindi rin ito nag-issue ng injunction laban sa kautusan ng Malabon RTC. Ayon sa fisheries or fishing sector, patuloy na ipinatutupad ng tatlong ahensya ang FAO 266 kahit idineklara na itong unconstitutional ng korte. Dahil ito naghain ng kaso ang Association of Commercial Fishing Companies sa Bicol laban pa rin sa Department of Agriculture maging sa BFAR at NTC upang i-cite for contempt ang mga ito dahil sa umano'y tahasang pagsuway sa kautusan nito. Sa karagdagan pang balita, nasa kabuang 161 mga personnel ng Civil Service Commission o CSC ang positibo si COVID-19. Ayon kay Commissioner Eileen Lizada, ang pinakahuling data ay mula sa CSC Central at Regional Offices. Sa ngayon, mayroon pa raw silang hinihintay na resulta ng mga personnel na nagpaswab ng mga contacts ng mga nagpositibo. Samantala, suportado naman ni Lizada ang mandatory testing ng government employees para siguruhin ang kaligtasan ng bawat personnel laban sa nakamamatay na virus para na rin magarantiya ang mas maganda pang serbisyo sa publiko. Ang gagastusin naman daw para sa COVID test ay kukunin mula sa maintenance at iba pang mga operating expenses. Hiniling din nito ang pagiging preventive at protective ng mga empleyado habang nasa bubble daw ang mga ito para na rin sa kanilang kaligtasan at maiwasan ang hawaan. Samantala, ano kaya itong mga nangungunang dahilan ng pagkamatay ng mga Pinoy noong nakaraang taon sa unang 10 buwan po yan? At alamin natin ang detalye mula kay Bombo Dave Vincent Pasit. Bombo Gerald, Bombo Everly, isa nga ang coronavirus disease 2019 o COVID-19 sa mga dahilan ng pagkamatay ng maraming mga Pilipino sa unang 10 buwan ng taong 2021. Base sa datos na inilabas ng Philippine Statistics Authority o PSA ngayong araw, pangatlo ang COVID-19 sumunod sa heart at cerebrovascular disease sa mga naging sanhi ng pagkamatay ng mga tao dito sa Pilipinas mula noong Enero hanggang Oktubre noong nakaraang taon. Ayon sa PSA, ang nangunguna sa listahan ang ischemic heart disease sa unang 10 buwan ng taong 2021 na mayroong kabuang 110,332 cases o 18.3% ng kabuang bilang ng mga namatay noong nakaraang taon. Ito ay 28% naman na mas mataas kung ikukumpara sa 86,164 deaths o katumbas yan ng 16.9% ng total deaths na naitala sa kaparehong period noong 2020 naman. Pumapangalawa sa listahan ang cerebrovascular diseases na mayroong kabuang bilang na 58,880 deaths o katumbas yan ng 9.7% ng kabuang bilang ng mga namatay noong taong 2021. Ito ay 10.9% na mas mataas naman kung ikukumpara sa 53.82 cases na naitala sa kaparehong period noong 2020. Pagdating sa COVID-19, ang bilang ng mga namatay dahil sa naturang sakit ay 75,285 o 12.5% sa unang 10 buwan noong 2020 na kung titingnan ay mas marami kesa sa bilang ng mga namatay dahil sa cerebrovascular diseases. Pero ang bilang na ito ay hinati naman ng PSA sa dalawang classifications bilang ang mga natukoy na namatay dahil sa COVID-19 virus na pumalo sa 51,514 cases o katumbas ng 8.15% ng total number. At yung mga hindi naman na-identify na nasawi ng dahil sa COVID-19 ay 23,771 o katumbas ng 3.9% na sa total ranking ay pang-8. Kabilang sa mga top causes ng mga pagkasawi sa unang 10 buwan ng nakalipas na taon ay ang neoplasms o cancer, diabetes, hypertensive diseases, pneumonia at iba pang heart diseases, gayon din ang chronic lower respiratory diseases. Bombo Dave. Vincent. Yes, Bombo Gerald. So pangatlo, hindi siya nangunguna Bombo Dave dito sa mga mapanganib na sakit itong COVID-19 or yung sanhi ng mga pagkamatay ng mga Pinoy noong unang 10 buwan ng 2021, Bombo Dave? Oo, pangatlo siya, Bombo Gerald, pero kung titingnan ang datos ng
Philippine Statistics Authority, ang ischemic heart diseases pa rin yung siya nga nangungunang sanhi ng pagkamatay ng mga raming mamamayan noong nakalipas na taon. Pero medyo nakakabahala yung pag-place na yung third spot, yung pagkakuha ng third spot ng COVID-19, kasi kung titingnan bagong sakit ito, Bombo Gerald, pero maiintindihan din naman kasi nga ay nagkakaroon nga ng mutations itong COVID-19 at sa kasalukuyan mayroong Omicron variant na siya nga, sabi nga ng mga eksperto, ay mas nakakahawa kung ikukumpara sa ibang variant ng COVID-19. Bombo Gerald. Okay, Bombo Dave. Bombo Dave Vincent Pasit, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! Sa iba pang mga balita, ilalagay naman daw sa balota ang pangalan ni Presidential Aspirant Bongbong Marcos para sa overseas ballot na isasagawa ng mas maaga bago ang May 2022 elections. Ginawa ni COMELEC Director Eliza Sabile David ang anunsyo matapos ngang ibasura ng Commission on Elections 2nd Division ang petisyon laban kay Marcos para ibasura ang kanyang Certificate of Candidacy sa 2022 elections. Nakalagay sa naturang desisyon na wala umanong nagawang material representation si Marcos sa kanyang COC. Sinabi naman ng komisyon na hindi false ang inilahad ni Marcos sa kanyang COC na kinukwestiyon ng mga petitioners dahil sa tax conviction nito noong 1990s dahilan para hilingin ang pagdiskwalipika sa kanya sa pagtakbo sa posisyon sa gobyerno. Sa ngayon nga ay nasa 3 petisyon na laban sa kandidatura ng dating senador ang nabasura habang nakabinbin pa sa 1st Division ang 3 pang mga petisyon at isa naman sa 2nd Division. Ayon kay David, nasa 1.7 million daw ang registered na mga overseas Filipino voters para sa 2022 elections. Ang overseas ballot naman ay nasa 25 inches ang haba dahil ang mga national candidate lamang ang nakalagay dito, kabilang na ang mga tumatakbong presidente, vice-presidente, senador at party list group. Ang petisyon laban kay Marcos ay nag-ugat nga sa sinasabing conviction nito ng 4 na bilang ng tax code dahil daw sa kabiguang maghain ng income tax returns mula 1982 hanggang 1985. Narito pa ang paliwanag ni COMELEC Director Eliza Sabili David. James, that we will be announcing once the ballot phase is already out and ready to be shown to the public. So now we are announcing that the ballot phase is already out and will soon be uploaded to the COMELEC website. Pero right now, mukhang wala pa siya doon. However, this ballot phase is only for the overseas voting. And as you know, in overseas voting, they don't vote for the local positions. So you will be expected to see only positions for the national level in that particular ballot phase. And ang kampo ni Marcos sa COMELEC, kasunod na rin ang pagbasura sa petisyon. Sinabi ni Attorney Vic Rodriguez na dahil sa desisyon ay napanatili ang batas at ang karapatan ng bawat bona fide candidate, gaya na lamang ng dating senador na tumakbo sa public office na malaya sa anumang uri ng pangaharas at diskriminasyon. Kinokonsidera naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang posibilidad na palawakin palalo ang regulatory incentives para sa mga bangko po na may ipinatutupad ng hakbang para sa sustainable financing. Ayon sa Central Bank, kabilang sa mabibigyan ng mas marami pang regulatory incentives sa mga bangko na ginagamit po ang kapital para matugunan ang mga kinokonsiderang urgent global challenges. Sinabi ni BSP Governor Benjamin Diokno na tinitignan nila sa ngayon ang paggamit ng preferential rediscount rate o yung pagkakaroon ng promisyon para sa mas mataas na loans. Itong values upang mahikayat po ang mga bangko na magkaroon ng tinatawag na green loans o para sa sustainable investment. Sa ngayon ay maingat na pinag-aaralan nila itong mga potential incentives na ito para hindi naman magkaroon ng itong unintended consequences na batid na ang itong extension ng regulatory incentives ay kabahagi ng third phase ng Sustainable Finance Framework na ang first phase ay sinimulan noong buwan ng Abril 2020. Sa ilalim ng framework na ito, inaasahan na nila na magkakaroon ng progressive increase ang mga bangko sa kanilang loan allocations
para sa green o sustainable projects bilang bahagi ng kanilang strategic, environmental at social objectives. Nasa 800 milyong piso naman ang idaragdag na tulong ng China para sa mga biktima ng nagdaang bagyong Odette. May detalye si Bombo Dennis Hamito. Maglalaan pa ng dagdag na ayuda ang China para sa mga biktima ng Typhoon Odette sa ilang bahagi ng ating bansa. Ayon kay Chinese Foreign Minister Wang Yi, aabot sa 800 million pesos ang katumbas ng ipagkakalob nilang suporta para sa mga kaibigang Filipino na nahaharap pa rin sa malaking pagsubok matapos salantain ng napakalakas na bagyo. Una nga rito ay nagbigay ng inisyal ng ayuda ang China para sa Visayas at Mindanao kung saan nagkaroon ng mahigit 300 kataong naitalang nasawi dahil pa rin sa napakalakas na bagyo. Dito ay nasa 20,000 food packs ang nagkakahalaga ng 8 million pesos ang naunang naibigay para sa mga probinsyang naapektuhan. Kabilang naman sa narating ng tulong ang lalawigan ng Cebu, Leyte, Negros Occidental, Bohol, Cagayan de Oro City, Surigao City at Negros Oriental. Samantala, nakaipon naman ang bukod na 75 million pesos ang Filipino-Chinese Community Calamity Fund na pinangungunahan ng 11 major Filipino-Chinese business, civic at cultural organizations para sa kanilang Typhoon Odette relief operations. Bombo Dennis. Yes, Bombo Gerald. So, ilan na yung mga donasyon kung mayroong data dyan, Bombo Dennis, yung ibinigay ng iba't ibang bansa, Bombo Dennis, dito sa mga biktima ng bagyong Odette? Close to billion ito, Bombo Gerald, dahil yung iba dito ay commitment pa lamang, hindi pa totally na ipagkakaloob, hindi pa ganap na naibibigay lahat, Bombo Gerald. Pero may mga initial ng tulong na naibigay tulad ng mga food packs na dati nang naipadala, ano? At tuloy-tuloy pa rin naman. May mga dumadating pa dito, Bombo Gerald, at dito nga sa estimate ng NDRRMC ay mahigit bilyon ang suma total ng tulong galing sa labas ng ating bansa, habang may mga organisasyon pa galing dito sa Pilipinas at yung mga NGOs at iba pang mga sektor ang magkakaloob din ng kanya-kanyang tulong. Hindi na naka-enumerate pa ang bawat isa dahil may mga hindi na nagpapabanggit kagaya nung nanggaling sa religious organizations, Bombo Gerald, pero nandun nakadirekta namang nakakarating sa ating mga kababayan na nasalanta. Lalo na yung hanggang ngayon ay wala pa ring maayos na matuluyan at nananatili doon sa kanilang mga kamag-anak na hindi gaanong naperwisyo nung nagdaang Typhoon Odette. Oo, yung iba kagamitan yung dinonate Bombo Dennis, kagaya ng mga kulambo, mga ganyan, yung pangangailangan na mismo ng mga tao yung dinonate ng iba't ibang bansa, maging yung mga concerned citizens dito sa Pilipinas, Bombo Dennis. Tama yan, Bombo Gerald. May mga organisasyon naman, tent yung pansamantalang ibinigay upang panatilihan muna itong mga kababayan natin na kabilang dun sa mga nawasak ang kanilang mga bahay dahil pa rin sa landslide, dahil sa baha. So, yun ang pansamantalang tinutuluyan nila ngayon. So, iba-iba, Bombo Gerald. Pero karamihan dito usually ay mga pagkain na ipinagkakalob, habang yung ilan ay cash na depende na sa LGU kung paano nila paghahati-hatiin para lahat ay makatikim, lalo na yung mga pangunahing nasalanta o yung mga kasama dun sa danger zone ng kanilang mga bahay. So mas malaki ang alokasyon para sa kanila, o kaya naman hahanapan ng relocation area para permanente nang doon manatili at hindi na bumalik pa doon sa mga lugar na malapit sa may dagat, Bombo Gerald. Medyo wala nang update dito sa sitwasyon ng ating mga kababayan dyan, Bombo Dennis, kung naibalik na ba yung kuryente at kumusta na yung yung sitwasyon nila, mga bahay nila, yung mga linya ng or itong tubig na malinis, Bombo Dennis. So, yung mga kababayan natin dyan, may timeline ba itong pamahalaan para yung sa paggawa ng mga bahay, pagkumpuni dito sa mga nasirang mga kalsada at itong mga linya ng tubig, Bombo Dennis? Pinyos naman ito, Bombo Gerald, pero kagaya nga ng sinasabi mo, may mga paunti-unti pa rin na development, dyan sa Central Visayas. May mga ongoing projects pa para mahabol yung kanilang mga target na panahon bago matapos itong buwan ng Enero ay totally mailawan na lahat at may balik na rin yung communication line dahil nga doon sa matinding pinsala
maraming nagtumbahan na poste, Bombo Gerald. At nagpa-function naman yung mga power lines. Yun nga lang, mga main line pa lamang ito at hindi pa mismo doon sa household. May mga lugar pa na hindi totally nagagamit yung electric supply. So, ito yung mga talagang grabe yung naging epekto sa kanila. Yung mga kinalalagyan ng mga poste, ikabilang doon sa mga na-wash out. So, hahanapan ng alternative na linya para mapadaluyan pa rin ng kuryente at ng signal na rin ng telco at yung mga tubo ng tubig na ginagamit para malinis yung mga gamit nila, Bombo Gerald, ay inuuna yung mga lugar na nagkaroon ng outbreak na maraming nagkaroon ng diarrhea. So yan yung mga naging priority nila, Bombo Gerald. Oo, Bombo Dennis, may aasahan pa ba tayong tulong mula sa, hindi lang sa China siguro, sa ibang bansa pa, Bombo Dennis, may aasahan pa ba tayong tulong na ipapamahagi ng mga iba't ibang bansa dahil sabi nga nila, ala Yolanda yung nangyari dyan at talagang grabe yung pinsala dito sa ating mga kababayan itong nagdaang bagyo na yan, Bombo Dennis. Yes, Bombo Gerald, may mga long-term na tulong dito galing sa United Nations at iba pang mga organisasyon diyan sa western mga countries. May mga long-term plans naman na Bombo Gerald. Kagaya nung mga permanenteng mga istruktura na gusto nilang maitayo diyan sa mga lugar na yan. Lalo't dinarayo din ng iba't ibang lahi yung parte ng mga nasalanta na yan. Lalo na yung sa may Caraga region na madalas puntahan ng mga turista. So nung nasalanta ito, maraming na kay simpatsya. At nagtulong-tulong hanggang nabunga yung ilan pang mga projects na gusto nilang mabuo sa mga darating na panahon. Dito nga, Bombo Gerald, mula dun sa grupo ng Filipino-Chinese community, ito mga Filipino-Chinese, halo na ito, Bombo Gerald. Mga negosyante ito dito sa Pilipinas na may mga lahing Chinese. So ganun din, yung mga Western na lahi ay may mga ganun ding hakbang. May mga ginagawa rin silang aksyon kapareho ng iba pang mga grupo na interesado na makatulong dun sa mga komunidad na labis talagang naapektuhan nung napakalakas na bagyong nagdaan. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis, Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! At ang balitang yan ay inihatid pa sa inyo ng Dunkin Donuts para sa lubong ng bayan. Dumako pa tayo sa ibang mga balita. Nagpalipas ng gabi ang ilang mga pasahero sa labas ng Manila Northport Passenger Terminal matapos silang may stranded dahil sa kulang ang kanilang requirements na itinakda ng local government units na kanilang pupuntahan. Karamihan sa mga pasahero ay pawang bakunado na kontra COVID-19 pero ang ilan naman sa kanila ay expired na ang dalang RT-PCR test results. Kaya naman sa pira-pirasong karton na lamang natulog ang ilan sa kanila na ang iba ay wala ng suot na face mask. Wala na ring physical distancing sa mga natulog na lamang sa sahig ng mga stranded na pasahero. Umaapila ngayon ang mga pasaherong ito sa mga LGUs na gawing madali para sa kanila na makauwi sa probinsya sakay ng mga barko. Samantala, bumaba na sa negative 1% ang daily growth rate ng 7-day COVID-19 moving average sa National Capital Region. Ayon po yan sa Octa Research Group. Sa isang tweet, sinabi po ni Dr. Guido David na ang growth rate sa rehiyon ay bumaba na sa nakalipas na 4 na araw mula sa 11%, 5%, 35% at 2%. Ang reproduction rate naman ay lalo pang bumaba sa 2.67 mula sa dating 6.16 sa nakalipas na 11 araw. Sa laging handa briefing sinabi po ni David na tiwala sila na baka pababa na rin itong naitatalang bagong COVID-19 infection sa Metro Manila. Pero muling iginiit niya na hindi dapat magpakampante at sa ngayon ay dapat munang pagmasdan ang mga development na ito. Sa kanyang tansya po, sinabi ni David na ang posibleng susunod na linggo pa makikita kung talaga bang bababa na itong maitatalang bagong COVID-19 cases. Samantala, sinabi po ni David na sa ngayon itong positivity rate ay bumaba na rin ng 15% mula sa dating 54%. Bagamat maaring malapit na o hindi kaya ay nangyayari na talaga sa National Capital Region sa Cavite, Rizal at Bulacan.
itong peak ay maaaring magpatuloy naman ang pagsirit ng mga kaso sa ibang bahagi ng Pilipinas. At ang health news sa inhatid po sa inyo ng Immunomax, the one and only immunomodulator made with pure CM glucan. Magbabalik operasyon na ang ilang mga consular offices ng Department of Foreign Affairs na pansamantalang isinara dahil sa tumataas na bilang ng kanilang personnel na dadapuan ng COVID-19. Sa inilabas na advisory ng DFA, karamihan sa mga temporary off-site passport services at consular offices ay magbubukas na sa Enero 21. Kabilang nga dito ang DFA Office of Consular Affairs sa may Asiana Business Park, sa may Parañaque City, National Capital Region, Antipolo, Angeles, Baguio City, Dasmariñas, Iloilo, Lucena, Malolos, San Pablo at ang temporary off-site passport services naman sa may Newport Mall, Robinson Las Piñas, Robinson Novaliches, Robinson Place Magnolia, Robinsons San Pedro Laguna, SM Aura, SM Manila, SM Mall of Asia at sa SM North EDSA. Habang ang consular offices naman sa Dumaguete, Legazpi, Puerto Princesa at Tacloban ay magbubukas na sa Enero 24. Inaabisuhan naman ang mga apektadong passport applicants na magtungo sa DFA website para sa kanilang mga bagong passport schedules. Yung maintenance and other operation expenses, yung tinatawag na MOOE, ay maaari daw gamitin niya ng mga ahensya ng pamahalaan bilang tulong sa mga empleyado nitong nagpositibo pa rin sa COVID-19. At may buong detalye si Bombo Marlene Padierno. Maaaring makatanggap ng tulong ang mga empleyado ng mga ahensya ng gobyerno na nahawaan ng COVID-19 sa kanilang mga trabaho ayon sa Civil Service Commission na CSC. Sa laging handa public briefing ay sinabi ni CSC Commissioner Eileen Lizada na batay sa inilabas sa DBM Circular No. 2020-14 ng Department of Budget and Management o DBM ay maaari nang gumawa ng home care COVID kit ang mga ahensya ng gobyerno para sa kanilang mga empleyado na nagpositibo sa nasabing virus nang walang binabayaran ang mga ito. Maaari anyang gamitin ng mga ahensya ang kanilang maintenance and other operating expenses o MOOE para tulungan ang kanilang mga tauhan na tinamaan ng COVID-19. DBM Circular Number 2020-14. This is a reiteration of applicable guidelines relative to utilization of agency budgets for purposes of implementing health protocols. Nalaman ko po, pwede ho natin gamitin yung ating MOOE para po subject to availability of funds, budgetary and otherwise, but at no cost to the employees. The public sector may also consider implementing COVID-19 related programs prescribed for the private sector under DTI DOLE JMC number 20-04. So ano ibig sabihin? Pwede ho tayong gumawa ng home care COVID kit para sa ating mga empleyado. Kunin ho natin sa MOOE. Allowed na po naman ito. Meron naman hong DBM circulars. Bukod dito ay sinabi rin ni Lizada na maaaring i-cover ng DBM ang mandatory mass testing para sa mga empleyado ng mga ahensya ng gobyerno nang wala pa ring binabayaran ng mga ito. Aniya, ito ay bilang pag-iingat at proteksyon na rin ng mga empleyado laban sa nasabing sakit upang masiguro na nananatiling ligtas ang lugar ng kanilang trabaho. Yan ho yung pwedeng i-cover dun sa DBM at no cost to the employee. Kunin nyo ho sa MOOE nyo. So kung meron ho kayong mga teams, Team A or Team B, so pwede ho kayong mag-testing, let's say, every 2 weeks, kung kailan ho yung palitan ng next team natin. So let us preventive and protective as well. So at least assured kayo na ang lahat na nandoon sa inyong bubble ay safe po. And hindi tayo makakahawa sa ibang tao. And we know that when we report for work, ang kasama ho din natin sa opisina ay safe din po sila. And that we will be able to serve better po when our frame of mind is in that way. Samantala, pinayuhan din ng opisyal ang mga ahensya ng gobyerno na magsagawa ng alternative work arrangements sa gitna ng pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 dito. Pinaalalahanan din niya ang mga ito na patuloy na alagaan ng kanilang mga kawani dahil mas mababawasan aniya ang magiging alalahanin ng mga ito kung batid nilang handa silang tulungan ng mga ahensyang kanilang pinagsisilbihan. So I am reminding the heads of agencies, alagaan ho natin yung ating mga kawani ng gobyerno na under your care, under your respective offices,
we are allowed at ginagawa na pala ng DBM ito. So, let us prepare for them a home care COVID kit para this will also declog yung mga ibang health centers na pinupuntahan ng mga public. At least kasi ang hawahan ngayon hindi lang yung ating empleyado, pati na sa bahay nila. So if you take care of them as well, the stress and the worry that they have will somehow be lessened if they know that they are also being cared for by the respective government agencies po. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa balita naman mula sa probinsya, ang Vice Mayoralty candidate ng Misamis Oriental itinurong isa sa mga sospek sa pagpatay sa Hospital Medical Director sa Cagayan de Oro. May detalye pa dyan ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Kumikilos ng tracker teams ng pulisya upang arestuhin ang dalawang nagsilbing umanong prime accused pag-ambos patay kay late Maria Rina Xavier University Hospital Medical Director Raul Winston Andutan Jr. sa lungsod ng Cagayan de Oro noong unang linggo ng Desyembre 2021. Sinabi ni City Police Director Colonel Aaron Mandia na maliban sa tatlong arestadong suspected gun for hires na kulong na sa regular jail, inatasan rin sila ng korte na arestuhin si Vice Admiralty candidate Richard Hipte kasama ang middleman na si Rinaldo Tortusa na kapwa-residente sa barangay San Alonso, Balingwan, Misamis Oriental. Inihayag ni Mandia na malaking susi pagresolba ng kaso kung maaresto sina Hipte at Tortusa kung ano ang motibo ng krimen at kung sino ang nasa likod pagpapatay kay Andutan. Sa ngayon kasi hindi na makikita pa si Hipte na kandidato pagka-vice-alkalde ng Balingwan at maging si Tortusa na nakatakas ng malusob ng Joint Police Operations ang kanyang bahay noong Desyembre 3. Magagulitang tanging naaresto ay ang tatlong mga suspected gun for hire na walang kalam-alam sa terrain ng kanilang pinagtataguang lugar dahil lahat nagmula sa probinsya ng Bukidnon. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Junel Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Pinag-aaralan ng Japan government ang pagdideklara ng tinatawag na COVID quasi-emergency si capital nito sa Tokyo at sa 3 pang karatig na prefectures. Sa gitna na rin ang mabilis na pagtaas ng bilang ng COVID-19 cases sa rehiyon. Nakatakdang talakayin ng governors ng Tokyo, Saitama, Shiba at ng Kanagawa ang kanilang magiging response sa itinuturing na pang-anim na wave ng COVID-19 pandemic sa bansa dahil sa malawak na pagkalat ng highly transmissible na Omicron variant. Inaasahan na magpapasa ng joint request ang mga leaders sa nabanggit na 4 na prefectures sa central government para sa deklarasyon ng quasi-state emergency kung saan mas magiging maikli ang business hours sa mga dining establishments at magpapatupad ng liquor ban at ipagbabawal din ang mga residente sa lugar na bumiyahe sa prefectural borders. Nauna nang nagdeklara ang Japan ng quasi-state of emergency sa Okinawa, Yamaguchi at Hiroshima prefectures mula noong Enero 9 hanggang sa katapusan ng buwan ng Enero. Bombo Sports News. Nakabuena mano po ng panalo itong Spanish tennis superstar na si Rafael Nadal sa unang araw po ng Australian Open. Si Nadal ang natira sa tinaguriang Big 3 na lumaban po sa prestigyosong Grand Slam. Makarang ipadeport ng gobyerno ng Australia itong world's number 1 na si Novak Djokovic. Si Nadal na dati ring kampiyon sa Australian Open ay agad nanalo sa first round kontra pa rin kay Marco Sirona ng Amerika sa score na 6-1, 6-4, 6-2. Inabot din ng 5 buwan na si Nadal bago makabalik sa torneo dahil sa injury. Una lang sinabi po ni Nadal na magiging maganda pa itong Australian Open kahit walang magdedepensa ng corona ni Djokovic. Samantala, nalusutan din ng defending champion at Japanese tennis star na si Naomi Osaka ang unang round ng Australian Open. Pinataob ng 24 years old ng Japanese itong 20 years old na Colombian po to, si Camila Osorio at ito'y may score na 6-3, 6-3. Ginanap ang match sa Rod Laver Arena kanina lamang. Itinuturing ni Osaka ng 13th seed sa ngayon. Special daw ang kanyang pagbabalik sa laro. Sunod na haharapin ng dating world number 1 si Diana Yastremska o itong si Madison Brengel. Bombo Foreign Exchange Update.
palitan na po tayo ng piso kontra pa rin sa ibang currencies. Ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 51 pesos at 7 centavos. Singaporean dollar 37 pesos at 90 centavos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos 56 centavos. Ang euro 58 pesos at 29 centavos. Habang ang Saudi Arabian Rial ay 13 pesos at 61 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil po sa kinaharap ng buong mundo itong coronavirus disease 2019, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Evening Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald Biule para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sa Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Sa Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 4 minutos sa nakaligan sa taknang alas 7 sa gabi. May gabi sa Ransang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag na para tuntunan, zona libre. Karon nga daw sang Lunes, sa Petsa 17 kita sa bunan sa Enero tuig 2022. Sa ato sa ring pagpalagad sa ato nga paglop na sa karon nga gabi, may kopod na ang inyo sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Tugtog kita alas 9 ang takna sa ring gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pinakamadalagkuan nga mga balita. Balita lokal, balita nasyonal, balita sa luwasang pungsod, pinakamadalagkuan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Siyempre kita pag-updan man sang bugos nga pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporter sa ato sa ring mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers sa magatagman sa pinakamadalagkuan nga mga balita, pinakauli nga mga report. Agad-agad na po sa resitag sa Cameras of Responsibility. At isang tanan pagtamitanay sa ato sa ring nga mga kauto na mataga parabati na to na broad, mga pinanggata nga managrense ka mga Bacolod noon. Ganito sa luwasang pungsod nga naglantaw na karagap mati sa aton pinagi sa Facebook.
Lagi man sa aton official fan page ang Bombo Radio Bacolod, kag syempre sa aton man siniya nga mga kabombo. So dito rin makabaran nga lagalantaw man sa YouTube. So welcome na sa pagpangaragad sang panglunes sa edisyon sang Zona Libre. Kamusta ang adlaw sang Lunes po? Pitsa 17 nagtano sa bulan sang Enero tuig 2022. Kadasig lang sa ato sa ring tiyempo, kadasig lang sa ato sa ring mga inadlaw, no? Sa di makaban, pero ti amo ining ika-tatlo ng adlaw o ika-4 ng adlaw, no? Sa di makaban nga ti nagkuan kita, no? Nagsunod kita sa siring mando resolusyon sang National IETF nga ipadalom ang syudad sa Bacolod sa Alert Level 3. Ang kakutumbas sina imakabas sa unang nakaandan naton nga mga kuana, no? Nga mga quarantine status ang General Community Quarantine kon GCQ. So sa aton sa ring nga mga kauturan kag the same time sa aton nga mga kabombo ti amo na, no? Ginaayo talang, no, sa gihapon ang ining kooperasyon nga gina-updan man sang tanan kag sa halos kalabanan iya makabanan, no? Kooperasyon sa bahin sang sining pagsunod sa mga minimum health protocols. So nagay anay kita pinasaway da, no? Kay ti kabudlay, no? Kabudlay nga ikaw ang mabalikan, kabudlay nga ikaw ang maghinulsol, no? Sa kung ano matabo sa imo sa ulihiti ang aton sa isigahom nga ti unahon ta gid safety ta, no? Hindi ta gid papabayan iya makabanan aton sa ring kayong lawas. No, kay because nga mo ining pinaka-importante kag labi kag labaw sa tanan. No, mula nang aton nga kwanda, no, nga pang tapat kag pang balos ta iya makabaran, no, sa bahin sang sining pandemya ti diri pa kita makabaran sa pandemic, no, tob subo. 7 minutos sa nakaligat sa takna nga alas 7 sa gabi sa ato sa ring pagpalagad nanong nga tulabing tulapang don pila ka badragkuan nga mga barita, no, sa aton nga top stories of the day. Sa mga balita lokal, may entrapment operation karon nga ginaparegayon ng ato sa ring nga kapulisan, no? Di makabanan sa bahin sang syudad sa Bacolod. Ini parte sa bahin sang sining nagapamiki balasang nagapamiki sang vaccination card. So ano posible nga makaso ni ang ipasaka against sa sa ila, no? Nga ang ti amo ning ginahimo nila man. No, daw hindi naton maintindihan iya makabanan, no? Kami mga tawo gid mga tuso kag mga kwan black, mga salawayon, no? Kag mga kultura naton, no? Nga ti naga no? Himo sang mga bagay nga hindi amo. No, so hibalon tani karon sa patron makabanan sa pagputulong ni Bombo Carla Mi Defensor. Diri man sa ato sa ring pagpangalagad, no? Ang ining nasambit nga report. Samtang duga pa sa diri nga mabalita kung may impormasyon diri man sa aton sa ring pagpangalagad. Ang pahayag karon sang aton iya makabanan isa sa mga political analyst, no, diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod, Attorney Jomax Ortiz. Ini may kang tanan sa bahin sang sining pagbasura, no? Sa di makabanan ko pag-deny sang Comelec Second Division sa isa sa mga kaso, no? Disqualification case, no? Sa dito makabaran nga gin no? Disqualification case makabaran nga gin patigayunan, no? Sa nagakontra against sa kay Bongbong Marcos. Ang aton sa riya makabaran nga former senator kag magapapili, no? Bilang presidente sa pungsod Pilipinas. At the same time iya makabaran ti mumini siya, no? Ang naga-lead subong o kung nagapanguna sa survey, no? So against sa mga kontra niya, no? Sa Vice President Leni Robredo, Manila City Mayor Isko Moreno, Senator Manny Pacquiao, no? Kag Senator Pan Piloping Lacson. No? Sometimes sa Vice Presidential naman iyang mga aspirants naton or candidate na ni makabanan ti amo ni sa nga panguna ti siyempre na Davao City Mayor daughter sang presidente sa pungsod Pilipinas nga si Sara Duterte Carpio. No, naopdaman day o kung nasundan day Senator Francis Kiko Pangilinan, Senator Tito Soto, kag iban pa. So far daw mo ning mga kilala iya makabanan nga mga kuanaton, no? Nga mga padalagan, no? Sa pagka-presidente kag vice-presidente. Pero isa pa lang ini kakaso madumduman,
no, sang aton sa ring nga mga kabombo, may 7 tanan ka disqualification case. No, 7 tanan iya makabarang ka disqualification case nga gin patigyunan iya sang siring nasambit iya nga pagdulog, no, sa di makabaran kapag kwansang kaso against iya makabaran sa kay Senator Bongbong Marcos disqualification case. Pero ang Commission on Elections sa konang COMELEC, no, sinidriti nagpahayag sa gihapon, no, iga lakip sa ang pangalan ni Bongbong Marcos sa kunano man yung mga desisyon sa ulihi, malakip sa gihapon pangalan niya sa official ballot. So sa una pa lang tipaslong na kuno. Ano mga implikasyon sa didiri makaban base sa deres nga amo man ni Japon matabo or may ara gid dira sang maburo bakod-bakod nga ebidensya. No, kaysa sa marason nga daan kon nga ginabasura ini because sa kakulang sang mga ebidensya. Gibasura sang COMELEC Second Division. Kag ti sa punto iya makabanan nga base may mga biases dira, no? Ang pagaluntad sa bahin sang COMELEC Second Division nga isa sa mga nagauyat man diri sang disqualification case ni former Senator Bongbong Marcos. Amo ang nagrense nga Commissioner iya makabalan Commissioner Juan Guanzon nga magatapos man ang iya termino this February of 2022. So ano mga posibilidad, no, nga may mga biases sa desisyon nga matabo sa nabilin nga anom ka disqualification case ni Bongbong Marcos. Samtang duga pa sa diri nga mabalita iya makabaran sa aton sa nga para tuntunan ang probinsya sa Negros Occidental kuno parayon sa gapon nga naga-require, no, sang RT-PCR test. Di dugay-dugay pa man guro ni madula, no, ang sabay sang pag-require sa ang RT-PCR test basta nga sagwa kahalin, no, kag ti sulod ka diri sa Bacolod, nahinalinan mo dito is alert level 3. No, ang imo sa ning ginhalinan, no, so required ka gid nga magpakita sang 72 hours nga RT-PCR test. Diri sa may bahin iya makabaran sang syudad sa Bacolod ka probinsya sa Negros Occidental kung ikaw magasulod diri. Ang syudad sa Iloilo nag-require naman sini gati dapat may 72 hours ka man tong negative RT-PCR test result kung magtabok ka dito sa may bahin sang syudad sang Iloilo. So sa probinsya tinuway kuno sila to yan nag-require, no, sang sining nasambit iya makabanan, no, nga kuana, no, nga RT-PCR test, negative nga RT-PCR test result. Kagati ina ibulo na ko sa report ni Bombo Dennis Rubica. Ay sugpunta na lang pinaka-latest nga mga update iya makabanan sa bahin sang aton sining kuana, no, kampanya sa vaccination sa probinsya. Kagamay duga ma-report ka na si Bombo Carla may defensor ang papanigan sang karaban sa makatapos sa Easton Kaundok sa pagpamatok sa modernization program sang gobyerno. Di nga hindi gid sila sang modernization program, no, pamatian naton liwat kay gin panindugan sang hapon sa isa nga mga grupo ang pagpamatok sang modernization program sang gobyerno. Ibulong taman ako reaksyon sa Committee on Transportation sa City Council, Councilor Dindo Ramos. Kag of course, no, pilapay karon kami impormasyon nga aton sa Walabutan. Duma sa aton nga palatuntunan batihong kaso sang sang COVID-19. Sa bilog nga pungsod Pilipinas naglabot na sa 37,000 ka mga kaso. Kagati ang no vaccine, no vaccination, no ride policy nagsugod naman sa may Metro Manila. Ang mga public transport naton dito diri sa aton sa lokal, no, ti Balacar Transit do nagpatuman man sang saning no vaccination, no ride policy. Ay ti basi mawadaan kamo sang kwani, mawadaan kamo pasahero, pero okay lang. Di sige anad naman kuno ng Balacar Transit sa pagkalugi kag pagkapamirdihan. Pero ting ila daya ginasigahom na kuno ang kwan, ano, ang ining nasambit iyang kwan, nasambit nga safety sang tanan. Sige 15 minutos sa kaligan sa tak ng alas 7. Di man sa aton nga palatuntunan liog tayo gibumbulit sa kay Bombo Carla. Unahon tabi ni sa rektamente sa police station number 1. Draco agi sa kwan sa video ta.
sa para nga ti makwata dito, no, ang ining entrapment operation, no, sa aton makapulisan sa police station number 1. Amo na ning sa kuana, no, sa puraot na sang tiyempo, no, and then ang kuan bala ang aton sa iya makabanan nga sitwasyon ari na kita duha na katuig, no, nga may pandemya kita, pero may mga tawo man sa gyapon nga lain ulo, no, nga ti nagakuan sa gyapon, no, nagahimo sa mga illegal nga mga buluhaton. Isa dira, no, ining pagparigayon, no, sang saning pagpamiki, no, sang mga vaccination card. Sa dagligad, no, may operation o kung may gindakop man dito ang Barangay Singkang Airport, no, Barangay Singkang Airport may dinakop to yung makabanan sang ligad nga si Mana nga nagagamit, no, sang piki nga vaccination card. Ti isa sa marason to nila kuno nga gusto nila nga magwa. Ti ang punto naman naton, argumento naman naton nga gusto nyo magwa magamit kamo piki nga vaccination card. Ti nga way kita nagpabakuna, no ba na bla? Ang mga punto ginaton, punto de bistata, no? Kung gusto nyo malang gali magwa nga way kamo nagpabakuna. Kaya besides kinanglanon ina naton, especially kung ikaw nagatrabaho, ikaw ang nagapangita sang kalanon sa imo sa ring nga pamilya, no? Ikaw ang breadwinner, sang imo sa ring nga pamilya, ti kinanglanon tagid na, no? Nga magwa. So kumbaga ang vaccination is liabi naton kay ti everyday nagagwa kita mo. No, hindi ta kapakot kung sino na ng mga tao nga mabungguan tada, sino na ng mga tao masugata tada, may mga virus kita da nga makwa, no? So because sa saring virus pero gintay og ng bilog kalibutan, no? So, ti makabanan, no, sa aton saring nga makauturan, no? Amo na ginapa klaro tagid nga ti kuanong tama respetuhon tama na isa ka isa, no? So amo man to hambal ko sa ligad. Una, palanggaon tang aton sa kaugalingon, no? Palanggaon tang aton kaugalingon. Kaya nga kung palangga taton sa kaugalingon, palangga tama nang aton sa isig kapareho, no? Pero kung hindi ta palangga gulingon ta, ti da ko subong may hindi ta palangga isig kapareho ta. Kaya sa point palangga ti kung may virus ka, may tendency nga makalaton ka kung ay ka nagahalong, no? Ti ano na yung malatnan mo, no? Ti makalulo, ti okay lang ko ang malatnan mo to ya, no? Nang pagsik, no? Grabing resistensya, no? Sa imo sa ning malatnan to, ti okay makasurvive sa, oo, no? Kaya ang vaccination, although hindi niya assurance nga hindi ka malatnan, still malatnan ka, pero ti mangin mild na lang. Ang epekto, sini sa aton siring nga lawas, no? Hindi na mangin severe nga ti ma-hospital kita, mo na sa iban nga why nagapati sa bakuna, o sige, why kita hadlok sa virus, pero pamangkot, no? Kung hindi subong, maabot man ang tiyempo, nga sudlan kamo sang virus sa tao, kahit sudlan kamo sang virus sa lawas, no? Kahit the rest na yan, vaccinated na niya, no? Ang the rest, hindi naman to sa katakara, bakit mo lang nagtuyo sang virus mo, no? Nga patsyon ikaw, perdihon ikaw, nga makongker niya ikaw, no? Paperde niya ikaw sa away. Tikway ka na proteksyon sa lawas mo, dira na mabalik-balik sa imo, no? Hindi naman to sa katakara to sa mga fully vaccinated to. Kaya iban to naka-booster na, no? Hindi naka-booster to sila, mas bakod pag ito resistensya nila. Kaya ini sila, no? Ang naka-booster naman, hindi na to yan, hindi saling virus, hindi taksarang daw, kakapatay tadi, no? Daw mapirdi tadi sa vaccinated ka naka-booster niya, mangita ta sa iban, mangita man na Japon, no? Sang sudlan niya, no? Kaya diri nagatiner sa aton nga isal, sa tututunlan, no? Ara na dang virus, no? Kag ti ko may mga comorbid ka, may balatian kasi mo sining lawas, no? Isa na sa mga mangin target man niya. Na kung hindi ka vaccinated. No? So dira na lang na mabalik-balik sa inyo sa kutob sa may hindi vaccinated. Nga wala nagahalong.
Kaya may mga utod kita nga nabuluan nga hindi sila unvaccinated sila, pero perti ang paghalong nila. Kaya mo na ginambal ko nga may advice ang doktor sa ilang, hindi sila pwede nga magbaton sa bakuna. Di na okay na. Now, justifiable ang rason. O, kamagwati makitantam na sila, gahalong sila. Pero may bandi ang di daw pawala na lang gidla, kaway nagapati. No, sang sila nga virus. O, hasta pa sa pagpamiki sa vaccination card, ara pa kita da. O, check na to si Bombo Carla, may defensor. Sa area sa station number 1, kami nanakpan na ito sa mga kapulisan sa sinigapiki sa vaccination card. Bombo Carla, sa report, please come in. Yes, Bombo Pons. Dahil kita diri sa sa Station 1, Bombo Pons, dirikin na ang mga nakalidakpan o kung nagapanghingo sa fake na vaccination card kag sa fake na certificate Bombo Pons. No? So, sa information na ito niya nakuha, ini sila gipatigayunan sa entrapment operation sa may Quadra Street. Bombo Carla, yes, adjust bisa ilihog sa imong location, audio mo dabe para mas klaro. Bombo Pons. Go ahead. Yes, Bombo Pons. So, Bombo Pons, una gipatigayunan ini sila sa entrapment operation sa may Quadra Street, La Purisima Building, Bombo Pons. So, makitaan gani diri naton nga mayari ini sila nga laptop kag printer, Bombo Pons. So, ipakita nato no ang laptop kag printer. So, ari Bombo Pons, no, ari diri subong sa gindala na sa mga kapulisan no nga laptop kag ang printer. So ari sa subong sa may bangko nabutang laptop ini kag printer amo ini ang ginagamit nila nga ginaprintan no kag ginahimuan sa nga documents para sa travel certificate Bombo Pons kag sa mga fake nga mga vaccination card Bombo Pons. So information naton nga nahibaluan is tatlo diri Bombo Pons no ang mga kaladakpan kag sa subong na interogar pa ini sila sa mga kapulisan Bombo Pons kag ari naman diri subong no si Dr. Chris Sorongon Bombo Pons ini sa karon hakuan man ni naton sa information sa diin sila kuno ganito nadakpan sa may Quadra Street La Purisima Building diri ayon sa may area sa downtown area Bombo Pons. Okay, buti kompletos Ricardo ang gamit nila ha. So pagwa sino original gid nga vaccination card ang gwa? Tsaka muna karon na aton sini nga pag Alan Tawon Bombo Pons. So Bombo Pons ari si Dr. Chris Sorongon Bombo Pons no. Aton ini siya nga pag-interview Bombo Pons. So Doc mayong gagawin. Bali subong sini no gina-appreciate agad no kung ginakalipay ang natabo ni nga entrapment no nga ginapangunahan sa aton nga joint PNP kag sa ADG diri sa syudad sa Bacolod. Diri nato makita no ka-responsive sa aton nga uniform personnel nga para masiguro nga aton nga vaccination card kag mga travel certificate naton legitimate kag legal nga mga dokumento authentic kag totoo no. Kag we're very sorry sa mga nadakpan nga ambot nga nila ni obrahon na magtunto sa tao para lang ma-satisfy ang ilang mga requirements magbiyahe kag makaproduce sa vaccination card. So gabay pa ini maka-serve sang lesson sa tanan nga Bacolodnon no nga hindi kita mag-attempt maghimo sang peke nga mga travel certificate labi na gid sang vaccination card no kasi ang aton nga ginabutang sa alanganin hindi nang lawas pa kundi ang aton fellow Bacolodnons no kag sa subong sini nga may mga mando na kita sa DOTR sa DILG nga no vax no ride no vax no entry sa mga establishmento kabay pa magpabakuna kita kay sa datos naton makita tagid nga kung ano ka epektibo ang magpabakuna kung ano ka epektibo magproteksyon ang bakuna no kontra COVID-19 kag kung anong epekto sa mga wala na bakunahan sa COVID no. So gabay pa this will serve a lesson sa mga plano mapahimo sa mga peke nga card para lang kuno abi may vaccination card sila para lang makabiyahe sila. Abi, let us help our city to be safe. Let us play a role to achieve herd immunity nga magpabakuna kita. Sa kansin na kaso daw? At definitely, sa subong sini, matinil-tinil kita diyan ay mapipara kita sa ato nga affidavit para agud to mapiparar ang tanang nga dokumento at ipasakaan tagin sila kaso. Para this will serve as a strong warning sa tanang nga magplano nga maghimo sa mga peke nga mga dokumento na binagid sa ato nga vaccination card kag sa ato mga travel certificate nga ini hindi kini maayo para sa syudad, hindi kini maayo para sa ila kag we have really to put ang lahi no ang law
kung sa diin siya dapat ibutang. Ano nga penalty ang ila siningat pagkatubangon kung ano nga kaso do? Ati na siya nga mga kaso nga natin ginapabayat na lang na sa aton nga mga kapulisan kag sa aton nga judicial system, no, but most likely kita sa Emergency Operations Center kag sa Bacolod City Health Office, we will cooperate kung ano man ang kilala nila nga mga sworn affidavit dira o ano mga dokumento kilala nila para ma-prove nga ang ilang vaccination card ag travel certificate nga ginhimo peke, ang pirma nga nakita sa mga dokumento nga ni peke, kag ang mga tawo nga gipasulat nila dira wala gani ga-exist kag wala gani data sa aton nga database sa mga nabakunahan. Saan oras lang? Saan nyo lang Dr. Baton ang complete event na ang information sa sininga? Subong lang gid ni kaginasang hapon, no, nagkadto nga ato kapulisan sa Ayala, no, pag kumandiri ang isa naton ka nurse nga vaccinator, no, si Bogs, amo na siya gipalapitan para ma-confirm kag at least siya ma-witness sa ilang operation. So subong ni nga gabi ang aton mga uniform personnel nagkadto sa location nga kung sa diin ang aton mga suspects ara dito kag they were very happy nga successful gid ang entrapment kag ang resulta sini gabay pa. It will serve as a strong warning sa mga may plano pa maghimo sini nga mga dokumento. Pwede mo ma-share, what was the specific complaint? Anong complaint sa inyo? At yung reklamo gid una, no, may ara nga nag-message sa aton nga may nagabaligya vaccination card at the cost of 500 pesos. Tapos may ara pagit nga vaccination card nga ang ginagamit ko na magpirma, konfirma ang ngalan ko para na maghatag man sa mga peke nga vaccination card. So tungod sina ang aton nga ginobra, nakipag-angot dayon ng Emergency Operations Center sa aton nga mga kapulisan kag sa CIDG kag amo niyang natabo nga entrapment sa mga suspetsado nga nadakpan man nila sa mga gabi. Kung dati ginambagi nga amo ng area. May ara nga may nag-tip sa ilang mga informant naton. Amo na nga lugar ang ilang dapat kadtuan para masiguro nga dragi dagalin ang nagahimo sa mga dokumento nga peke. Ang operation nila, dugan na gid. Most likely siguro mo pa na gina from the start sa atong vaccination, sige-sige na gid gali. No? So may kang tanan ni Doc ang mga nadakpan sa Singkang Airport atong duha ka bilog nga babayi nga nadakpan nga nagbakal sila vaccination card for the worth 400 pesos. May kang tanan. Most likely siguro kasi isa lang sila ka grupo. So mo pa na ato gina-imbestigar kag gusto naton makakambalaan kung may mga kaupod pa ni sila nga iban para at least masiguro naton nga hindi na ni maliwat kag maproteksyonan tagid ang syudad sa Bacolod. So ipamailan nito ang kaso subong nila sa kagwa. At most likely, within 24 hours dapat ma-file nato ng kaso para at least hindi na sila kagwa, no? Kag at the same time maayo gid nga mabutang tagid niya kundi ang lai para sa ila. May panawagan ka Doc sa aton sini nga mga pumuloyo diri of course kausal sini. Ati ang una no aton nga panawagan magpabakuna gid sa kamatuod nga magbakuna. No, tapos ikaduha, hindi kita mag-resort sa mga amo ni mga paagi para na mapakita may mga dokumento kita nga nabakunahan kita. Because ikaw maglantaw Doc, most likely, hindi lang ni sila. May mga iban pa ding areas diri sa syudad sa Bacolod nga nagahimo sa mga Muslim. So hopefully, ang aton nga CIDG kag PNP makita nila ang mga iban pa nga mga lugar paagi sa ilang pag-imbestigar sa nadakpan para at least masiguro ta nga hindi na ni matabo. So mga nabiktima pagigalido ka pwede gid mapasuhan ka. Definitely kasi accessory sila sa crime, no? Iti the mere fact nga sila mismo ang nag-avail sila mismo ang nagpahimo, tapi si kabalo sila nga illegal ina nga nagpahimo sila. Nagtungod nga may consent masasabaw. Bombo Pons. Okay. Yes, sa Bombo Pons, amo na Bombo Pons, no? Ang arit si Dr. Chris. Mayo kasi Dr. Chris gigaling nagpadulong da. Yes, Bombo Pons. Sila ang kada parte sa ato vaccination, ang pirma sa vaccinator, ang mga serial number, ang mga lot number, ilang ang kopya. Pero nalipat sila nga mga vaccinator, hindi tanan doktor, may nurse man. So may ara dira nga isa na mong nurse gintawag niya Dr. Christian, Dr. Marmar. Hindi na niya tuhod, nurse man na sila. No, pero ti ini mo makita nga kung ano ka high-tech ang ilaman nga gingamit para gudto makopya nila ining mga vaccination card naton. So maging strong gining warning sa tanan nga plano nga maghimo sini nga mga illegal nga aktibidades ang Bacolod City Police Office,
no ang aton CIDG diri sa siyudad sa Bacolod lagson gi kamo kay pangitaon ko din man kamo dira para good to ma-assure naton ang siyudad sa Bacolod safe kay tungod ang tanan nga nagakapot sang bakuna original, authentic at pinaka-importante nakabaton gid sila sa bakuna. Thank you, Doc. So, Doc, thank you so much, gid, Doc. So, mabapons kaya mo to, no, ang pahayagikan kay Dr. Chris Sorongon. So, posible nga madamo pa ini sila ang nagimo sinisang mga fake nga vaccination card. Madamo na ang ila sini nga na biktima mabapons. So, lantaon naton karon, no, kung ano ang mga fake nga mga vaccination card nga gina himo sinisang mga suspetsado mabapons. So, wala pa diri ang mga suspetsado, no, so pero gina-itoriga pa ini. So ano mga taga-Bacolod man sila Bombokar? Amo pa na aron na aton sini nga hibalon. So, taga-Bacolod lang man ang mga nagkalalakpan. Yes, so far taga-diri. Taga-diri lang yun sila. Okay, so mabapons taga-Bacolod, no? So no, kaya Dr. Chris Sorongon, taga-Bacolod ini ang mga nagkalalakpan o nagahimo sinisang travel certificate gini. So why patangalan, no? Kay pa si katonta sila? Yes, sa Bombapons, sa mga no, why pakita sa pangalan sini nga mga suspetsado. So Bombapons posible, no, ang ato balang yung report nato nagligad nga duwa ka persona nga nadakpan nga mayara sang fake nga vaccination card sa area sang Sigang Airport. Posible nga dire sila nagpahimo o kung upod ini nila. Bombapons ang mga nagpahimo sang fake nga vaccination card ini Bombapons di part sila, no, sang ining crime. So posible nga mapasakan man ini sila sang kaso Bombapons di gusto pa nila yung magastos ng 500 pesos kaysa sa libre nga bakuna Bombapons. Oho, so grabe ba? Kung ikaw mapabakuna, magasto ka pa kinintos? Amo gani Bombapons. So ari, no, si sir, pwede ko kakuha sang information gikan sa imo. Sir, ano ka man sa entrapment operation, sir? Yes, Madam Kagina, kay around 2 p.m. sa Ayala, we're on duty. Nagkadto nga duha ka police officer na bulig kung confirm if legitimate ang vaccination card. So, timing man, ang sa card, sa police Sorongon, si Jermar, upod ko gina, from the start, kita naging kami na. Si Jermar, nurse na siya, gina si doktor. Galing kay Jermar, may punta. Sa punta, may MD na siya. Ang pirma ni Dr. Sorongon, ay Jermar, hindi amo. Paging confirm na namon, ang lot number, ang the services vial number, wala ga-exist. So, yung saksi lang ang Dr. Miraflor ng operation. Okay. I was expecting sa site na vaccination card lang ang ginobra nilang PK. And it turns out to be hasta ang travel certificate ginobra nila. Yung PK nila ang pirma ni Dr. Edwin Miraflor. Kasi in fact, ang pirma ni Dr. Miraflor kasi ng Garcildo sa amon, kilala ko ng pirma ever since. Ako naghipos sa lang po ani sa lagi ni sir. Kaya mo kapag takupkid, palapit ko sa sin, sir, confirm ko naman PK eh, o pakikinusa. Ito kagid mismo, sir, sa pagkakupkid. So, bali may nagpalapit sa imo, sir, nga nagpakita sang vaccination card? Kagina. Hindi mo familiar, sir, kung sino? Ang ngalan sa card, hindi na po kadumdum sa ngalan, gid. Sila gid mismo nagpalapit sa imo? Ang duha ka pulis nga nangaibulig, amo to siya. Kay nagpalapit man sa ila. Ang nangaibulig? Oo. So, with the help na sa amon, ibuligan na lang namon. So, paano, sir? May nagpalapit sa mga kapulisan, then ginatag ang vaccination card? Siguro, I have no idea kung paano na nila na-come up ng kaso. Siguro with the help sa mga undercover agents, intelligence naton, na-build up nilang case. Kag na-confirm, na-verified, ang outcome is positive gid siya. Mara gid siya may evidence kita. Basta ang aton nga mga printer nila as service evidence, kag who knows kung may mga accessory to dakpan kita. So mabalanta na karon kay inquest proceeding pang aton mga suspect in a while. So pila sila katanan kabilog, sir? So far kagina sa crime scene, 3, 2 ka bahay do legal age, ang isa nga laki, dublan ang buhok. I have no idea kung minor pa to, kagamay man to nga Wala pa may complete names sa wala pa. Ulat-ulat ng tamadam, kiyara na nabigibigay. Siguro yun ang papanyapon, tanas. May pakaon pa sila, sir. Sir, sinagay-ingatan nga. Christopher Mayang, ma'am. Christopher Mayang. Mayang. Sir, no? Yes, ma'am. Okay, thank you so much. So, mapapunsa mo na, no, si Sir, sa Christopher sila Mayang. niya mga, Sir Maya, no? Sila niyang nagpangbakuna sa area sa so, nag-upod mo sa entrapment kina?
Yes, nagapod gini ni siya no sa entrapment operation kay dito yan gid na nakitaan kay ginahibaluan ababa ponds no ay ning mga modus gid nga ginahimo tinahimo Grabe, pag no? din sila gali sa travel certificate ababa ponds. Okay, tidin sila nakapwesto da kay Station 1. So buara kitaon man di na sila ginpriso na sila ano sa kusina sila. Nagano pa mayara dari sa kilid dabi pumapons nga pwede anhano sa mga suspect no so ginpakaon pa ini sila pumapons sa mga kapulisan dari sa Police Station 1 ababa si Dugay-Dugay no ako na gina-inquest na ini sila sa subong tinion babapons. Okay, ti pa kanon anay ha. So posible kung priso gina sila no. Yes, sino nga team, sino nga police nga nag-upo sa Station 1 si Medyo Sarona man? Yes, ari madiri si Major Saron abang papons so pangayuan taman ini siya sa karon no sa statement regarding diri sa entrapment operation ni patigayon sa PNP kag sang CIDG Bambapons. Naminsan to ni sir to sa uli mong interview may babayi? Yes, Bambapons, duwa ka babayi ang suspetsado kag isa ka lalaki Bambapons. Okay. Makita mo na mga printer do ka malahalon pa sa mga printer meaning kasi do preparahan gini na Bumbo Carla. Amo gani abang papons no steady ang may laptop man ini sila pero mayo gid bang papons nga nakuha ining laptop kay ining makabulig gid ini no sa pagpasaka sa ilasang kaso no kay ari diri ang mga dokumento ebidensya na gid bang papons. Sa nagapamiki ti sa may nadakpan nga nagbakal gid piki nga box card. Sa subong nga bombopons wala pagida wala bombopons so ang nagahimo amo ang nadakpan kung nami pitani kung may nadakpan pagid nga amotong nagbakal so galing kay entrapment ina mo no ang nag-operate ang mga otoridad manaton. Yes bombopons ti ang nagahimo gid amo ang nagkaladakpan so ang pagid ni aton sini nga si saon pagid bombopons kung ini nga duwa nga nadakpan sa Singkang Airport amo ini ang akon sila ang nabaklan o kung dito man diri man ini sila nagbakal sa mga suspetsado sa subong nga gabi bombapons. Okay no so anyway may kay at least kin proseso gden kuan ang kaso no wa siniguro falsification no. Ang nakaroon na aton sini nga hibaloon na bombapons no kung ano nga kaso ang ila sini nga pag-aatubangon bombapons. Sige, no? So, balikan tayo na kung Bombo Carla sa update, no? Dapat makuhingagaw ito ng mga pangalan. Kung makakuha ka rin sa pangalan nila, kaya tidak mo kayo pramangkot sa resin. O, basi makaparintihan nila ni. Nagapinamangkot to. Oo, bombapons, no? So, muna tingnan natin nga makuha gida sa subong nga mga tinion. Ika-confirm na to no, kung ano ni ang mga pangalan, sini nga mga suspetsado bombapons. Okay. Salamat kay Bombo Carla. Balikan tayo muna dugay-dugay. Yes, mapapansagikan dari sa Police Station 1, hindi si Bumbo Carla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, assistant overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Bombo Breaking News. Sige, no? So, salamat sa patrol. Bombo Carla may defensor sa Bombo Radyo Bacolod, Philippines Standard Time. 37 minutos na ang nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Tatlo ko man persona dakpan sa entrapment operation, no? So, ti pa matuod nga nagapamiki gid sila sa vaccination card. Ti kung may mabiktima sila lipay sila, no? Pero ti ang ibang to'y madakpan man nga piki ang vaccination card, ang ginagamit nila, may liabilidad man to sa gihapon, no? So, hindi man Japon iya makaluwas, no? So, ti inibot sa lingon iya makabanan nga away kamo iya sang kasong ato bangon kay ti ulihin man ni ang vaccination. Di bla may ara kita ginatawag nga vaccination law no sang pungsod Pilipinas. Ti sa kantidad sini diri makabanan no nga pila ni 500 pesos no sa kantidad nga 500 pesos ti makapang-into na sila no sa ila nga kuan no sa ila iya makabang isig kapareho. Di ka mo, makapanginto na sila. So, galing kay kuanan taman, tagaan taman sang pagdayaw ka pa si dungog. Ato sa riba kapulisan, no? Ang EOC naton, Emergency Operation Center ta sa pagpamuno, no? Ni EOC Director, former City Councilor M. Ang, kag at the same time ni Dr. Chris Zorongon. Ang aton nga Deputy for Medical, sang Emergency Operation Center, no?
So, nagliga to report na tonti, kwan lang to yan, nagamit na sang piki vaccination card. Ari mo gining manufacture. In order nga mauntat naton, no, kag masagangta ang mga nagapamiki sini, no, pauntat ang ila sa operation, unahon tagid ya dakop ang nagapanghimo, no, sang piki nga vaccination card. So amo ni issue ni, no? Nagligad pa since nagsugod kita last March sang aton nga vaccination. Nangin issue na ni sa aton ang ining posible kapag pike, no? Sa mga vaccination card kabala mo iban matao matuso mo. Di ko hindi ka may pabakuna, tin nila ko may gamit pike, no? Nga mga vaccination card. Tiga manghalit pa kamuya kag dugangan yung pagid ang problema. Kaya dito ka sa katawhay ti ginispikar libre, no? Ang vaccination card. Tiga nga mabakal pag mo 500 pesos. Ang 500 pesos na nga piki hindi hindi na makapulos, no? Sa kabuhi sa isa ka tawo kung madula. Ngabi mo vaccinate dakpan mo Japon, no? Kilala taman niya Japon, kilala man Japon ang mga doktor. Kabala mo hindi naman doktor niyang bakuna mo, no? May mga healthcare workers kita, like abikon midwife, pwede na sila tublok sa bakuna, no? Midwife sila ng nurse, no? Pwede na sila makatublok sa bakuna, tabi yung mga doktor lang. Bisan mga barangay health workers, basta may mga expertise na, no, pwede sila yung pangtublok kag ginapamutang ginang mga pangalan nila no, sa vaccination card. No, so mahapos nga dakpon ti kita mo nagasalangisag, hindi amo nga maapelido no, although masunod yun na pero na sa EOC Deputy Medical si Dr. Chris Lungon, sunod niya ngalan niya pero ang pirman Dr. Chris hindi niya masunod. So dira man kamo sa gyapon madakpan, no? So muna aton mensahe sa aton sa mga katambaw, no, nga bimhimo pita sa mga bagay nga mga hindi amuman, no? So ang 500 pesos hindi nakabayad, no? Nga madalatnan ka sang virus kaya hindi kayo gusto sang vaccine, kag mo hospital ka milyones sa imo gastuhon. Imagine, walang kamo galing kaagi, no? Hospital pamangkot kamo bla sa mga nakaagi hospital dira. No, nga na COVID sila nga way nakapabakuna kung daw ano ka dako ang gasto nila, hindi magnubo sa milyon ang gastuhon nimo. Imagine, luluso na tagani kakaon, no? Ti libre nga bakuna, balibaran ta pa. Kag daw mas maalam ka pa imo iya sa mga doktor. Maalam ka pa iya sa mga doktor. Tigin pagi man ni sa test ni, tanan. Do you think nga kung wala ang bakuna, pilanahan ka basip ang labot 100,000 ang mga nagkalamatay sa aton di, o 200,000, 300,000? I-compare pa gani sa iban nga makapugsuran nga milyon ang nagkalamatay? Di bla? No? So muna galing kita hindi kita kapaalam-alam, no? Kaya imong alam, why nas ka malingking lana? Tigaling kayo yung mga Pilipino, consider din na galing nga mga utro kapilosopo. Utro pilosopo. Tin-short to misay na basa-basa man tas panit sing ibos. No? Itaway magiging alam kita, pero because ang trend subok, because sa mga nagkalamatay, because sa mga nagkalaratnan nga ini, kagadamo sa mga kauturan ta nagkaladula bangod sa COVID. Hindi ka pa imo yung makamarasmas. Sobra-sobra na gid. No? Sino yung mga kaso ni? Ako kampante na ko ni sa mga kaso, bisa magtinaas, bisa mag 50,000, 80,000 pa na. No? Ang importante na fully vaccinated ka na. So muna ang buta silingon da. Hindi kumo nga 37,000 ang kaso, subong kadlukan ta na. No? Actually, ako personally, why ako nadlok sa kaso ni subong 37,000 nga iban niya daw grabe na. Hindi ka madlock, it's because nga fully vaccinated ka na. Kagang iban naton sa nga makauturan, nakapa-booster na 3 months pwede ka nakapa-booster shot. Para mas mabakod pagid ang imo nga resistensya
no, against sa kay COVID. Na matapos ni okay naman lang ni tanan-tanan. Tiya, ini mga nagpositive although ti mga Omicron nga variant na like for example sa Metro Manila kag sa pila ka mga probinsya sang sang NCR. Oh, pero ato ya, no, mga fully vaccinated na to. Sinidri bakabanan ang aton nga makauturan. Like man diri sa aton hindi kita siling nga hindi kita makambal nga hindi tayo madupta na sang COVID subong. Still, no, we are prone sa COVID. But because nga fully vaccinated ka, no, mangin mild na lang ang batsagon mo. Makaya mo sa magpositive, mag-duty ka, okay gani. Really kita require subong 6 to 7 days sa pag-isolate, no? So, mo na. Oh. So, that's it, ha? Sa didre makabasa, bulautan ni karon sino ni mapangalan, ining duha nga ba nagkadadakpan. Balikatan ko sa report ni Bombo Carla May Defensor. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 sa gabi or alas 7. 45 minutos na nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Ariyawa, no? Diri kita na ya. Kay there are all 7, 1 down, no? May 6 pa kabukusan, no? Sa mga petisyon diri nga gin-file against sa kay former Senator Bongbong Marcos, kaamo ginaya ka-highlight para sa ila sa kay Bongbong Marcos, no? Amo ginaya ka-threat sa ila si Bongbong Marcos, no? Sa mga presidential aspirant, no? Naton, bagay, demokrasya Pilipinas, isa kaysa sa aton, may right na mag-file da kung ano, kung may makitaan tada nga mga rason, no? Sa likod nga pwede ma-disqualify si Marcos. Ang issue din para ma-disqualify lang, no, si former Senator Bongbong Marcos nga nagapapili subong presidente sa pungsod Pilipinas sa pagbuton ng eleksyon. So ang isa niya sa mga kaso sa 7, isa ang ginjunk o kon gin-deny, no, sa second division sang Commission on Elections so konsang COMELEC subong adlaw sang Lunes, no, nga i-cancel ang certificate of candidacy sa pagpapili bilang presidente, no, sa pungsod Pilipinas. Ti pamangkot, mangkoton tak mo nga madaog na gis Bongbongaw. Muna pamangkot da. Madaog na gis si Bongbong, way patakpakot kasi no mangin presidente, no, sa pungsod Pilipinas kay ang tawo man Japon na magausgar. Ari sa pekalinya ay isa sa mga political analyst man kilala kag lagting abogado sa siyudad sa Bacolod, Attorney Jomax Ortiz. Attorney, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod. Pwede mo si Bombo Pons. Bombo Pons, mayong gabi sa aton dira maukod nga mga tagpalamati sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental mayong gabi. Yes, attorney, salamat no sa sining oportunidad ano. So sa lingkod ni sa 7 ka makaso niya, isa pa lang diri ang disqualification case nga gin-deny sang second division sa Commission on Elections COMELEC against sa kay presidential aspirant Bongbong Marcos, ano. Anong imong nakitaan si diri attorney nga mga nga mga senyales no with regard sa sining pag-deny sang second division sang COMELEC? Masadya ini Bombo Pons. Tungod kay ang ini nga kaso sa second division, 3 ka nagpirma sini, no? Kay 2 man lang na ka division sang COMELEC tamo. Sa second division, si Commissioner Socorro Inting, si Dulay kag Siko, unanimous ang ruling nga ang ini nga petition amo ni ang pag-cancel sang COC ni candidate for President Bongbong Marcos kay tungod nga naghimo siya sang ginatawag material misrepresentation sa iyang COC or Certificate of Candidacy nga porma. Kay ang ini para sa ibalo sang tanan, ang abogado sa sini nga grupo nga nag-file amo si Theodore T nga former spokesperson sang Supreme Court. Kag amo man ni siyang abogado, if you will recall, nga abogado ni Leo Echegaray atong una gid nga Pinoy sang 1999 nga ginbitay sa sala nga pag-rape. Tungod sini nga desisyon sang Korte Suprema, it appears nga daw nagasinadya siguro subong grupo ni Bongbong Marcos. Kay na-boast ang ilang nga moral, Bombo Pons, nag-boast ang ilang nga moral considering ang ilang kandidato qualified gali kay baluka ko nag-desisyon ang second division
nga disqualified siya ati ilo moral ni ang tanan nila tiway na kag ini nga petisyon isa pa lang iniya sa nabilin pa nga petisyon. Ang petisyon to nga nuisance candidate si Bongbong Marcos si nga ginfile ni Lihay-Lihay dismissed man to sang aton nga Comelec. Karon ini importante ini siya because amo ni ini siya nga nagapakan sila sa COC ni Bongbong Marcos. Mamangkot ang iban. Ano karon ang ruling sang Comelec nga amo ina ang natabo nga kaklaro na dito nga disqualified siya tungod sang NIRC. Ti ang para sa ibalos ng tanan, simple lang ang ruling sang second division, Bombo Pons. Una, may material bala nga misrepresentation kay nagambal siya nga qualified siya, nga gali hindi siya gali qualified. So therefore, ang iya nga ginbutang to nga qualified siya to run for president is a material representation and therefore dapat ikansilahon sang Comelec. Ang ruling sang Comelec siya nagasiling. Siling niya, okay, material ang ibutang mo dira kung bala qualified ka o kung hindi. Pero kung bala as to the issue, kung ini siya misrepresentation is another story. Siling sang Comelec, wala sang misrepresentation. Why question nga material? Pero wala sang misrepresentation in the sense nga, una, atong ginasait nga NIRC, nga PD 1994, nga nagasiling gito nga si Bongbong Marcos convicted. Ang siling sang Comelec, ini nga NIRC nag-efekto sang 1986, Bombo Pons. Ang nakomiter nga krimen, nga ginasiling nila nga wala nag-file sang ITR tuig 1982, 1983, 1984, kag 1985. So therefore, hindi ka makahimo sang isa ka criminal offense, hindi ka makahatag sang penalty sang mga krimen nga nakomiter mo antes mag-epekto ang laye. Kay ini ang PD 1994, nag-epekto ini sang 1986. So how can you be convicted of crimes assuming pa krimen ini nga nakomiter antes pa yan nag-epekto ang laye? That is why nga hindi mo matagan sang retroactive effect ang krimen. Otherwise, halimbawa, cyber Attorney? Hello? Bombo Pons, Yes, go ahead. kung mag-atake ka, kung mag-atake ka sa isa ka tao sa halimbawa sa Facebook, isang una, pwede ka katake, pero kung may cybercrime na ngalaye, hindi na siya pwede. That is why, galing kay kung ini nga pag-atake mo sa iya, natabo, wala pa mag-epekto ang cybercrime nga law, sa sina nga punto, hindi na siya applicable. Otherwise, you are giving a retroactive effect sa isa ka crime nga ginatawag. Nag-epekto ang laye, 1986, pero ato nga mga krimen, assuming nga krimen to sa 1982, kay why siya mag-file sa iya income tax returns, na-committer to ya sa 1982, 1983, 1984, 1985. So you cannot pass a law nga mag-penalize sang mga acts sang isa ka tawo nga tawgon mo krimen before nga mag-take effect ang laye. Siling sang second division, ang PD 1994 o kung NIRC, nag-epekto sa 1986. So therefore, acts committed by Mr. Marcos in 1982, 1983, 1984, and 1985, hindi siya covered. That is why, simple lang bumupod ang rason sang second division. So, ang matabo si ni Bombo Pons, nga ini siya, ma-file sila ni Attorney T sang motion for reconsideration within 5 days. Kaya nabato nila subong adlaw, they have 5 days to file some motion for reconsideration. That motion for reconsideration will be decided by the Comelec and Bank. Kung halimbawa, napirdi sila sa gyapon, kay affirm gyapon sang Comelec and Bank, maghambal ta Comelec and Bank, Bombo Pons, 7 na sila madesisyon. Subong ya, ang nagdesisyon lang, second division lang, si Commissioner Dulay, si Commissioner Ko, kag si Commissioner
ang babae. Guanzon? Now, hindi. Sa first division si Rowena Guanzon. Okay. Karon kay ma-file ang grupo nga napierde sang motion for reconsideration, that will be decided subong sang first division. I mean sang in-bank. So magambata in-bank, ining tatlo, plus ang apat pa, arada si Commissioner Bautista nga hindi appointed ni President Digong. Ara manda si Rowena Guanzon, hindi man na siya appointed. Inisubong ang nagdesisyon, all of them are appointees ni President Digong. In fact, si Dulay kag Siko, barkada yagid ini. Ining si Dulay used to be BIR commissioner. In fact, nakagi pa na siya gani assign diri sa Bacolod City bilang isa ka regional director sa aton nga BIR. Di taga Davao ini siya. That is why wala man ta nagasiling may mga biases diri. But the point is, unanimous ang ilang desisyon. If a motion for reconsideration is filed within 5 days, no? Pag file sini, that motion for reconsideration will be decided by the Comelec and Bank. Di magambal ta pito, kami tatlo naman to, apat na lang. May mag-upod na karon nga kwan, nga isa, daog na. Daog na kay 4 against 3. So we are not anticipating kung anong ilang abutuhay kay ang si Commissioner Guanzon kag si Commissioner Bautista ang chairman, hindi ni sila yung mga appointees ni President Digong, and I understand that 2 or 3 of them will be retiring sining February. So amo na nga before February ginpagwa nila ang ilang desisyon kay Bumbo Pons ang aton nga baluta iga-imprinta na ini mo, subong? 17. Inog-imprinta na ni nga January. Oo. Kaya karon Bumbo Pons, kung amo ni subong lakat, ang guaya, madala ang ngalan ni Bongbong Marcos sa baluta. Okay? Karon, kaya ara na ngalan ni sa baluta. Anong matabo karon? Kung ang Comelec o kung ang Korte Suprema, magasiling ang COC ni canceled, okay? Buot silingon, gin-reverse ang desisyon sang Comelec. Ano matabo karon sa kung hinali magdaog si Bongbong Marcos? Kay ti ang iyang ngalan ara sa baluta. Kung ara ngalan niya sa baluta, kag ginbuto siya, kag nagdaog siya, and then after sang eleksyon, ideklara sang Korte Suprema with finality nga canceled ang iya COC. Therefore, ang buto sang pumuluyo, stray votes to. Wala to epekto. Kung wala epekto, ang second highest, kung sino nakagarner sang second highest number of votes, will be declared now as president. Amon ang matabo Bumbo Pons. Pero, may pending pa na subong nga disqualification cases. No? Balo ka Bumbo Pons, lain ang epekto sang cancellation of COC kag ang sa disqualification, lain man na Bumbo Pons. Kung hinali nga sa disqualification case, magasiling ang Comelec, niya disqualified si Bongbong Marcos. So kung disqualified siya Bumbo Pons, no? Kay nakasulat na ang iyang ngalan daara na sa naprinting na sa balota, ang Bongbong Marcos, question, sino karon mabulos siya? Pwede pa siya mabuslan? The answer is yes. Anybody. Utod siya. May utod siya si Amy Marcos. May ara man siya siguro bata nga Marcos man who is also qualified, no? Nga magpadalagan kung may qualified dira. Grabe, no? Kung utod siya man o asawa ni Bongbong Marcos mismo, kay ti Marcos man ang asawa niya, pwede makasubstitute sa kay Bongbong Marcos. Sano? Ang deadline will be noon time sang adlaw sang eleksyon, pwede pa siya makasubstitute. So that's why Bumbo Pons, medyo balantayan ini. Anything can happen under the sun, no? Okay. Ay, hindi pa ni siya final ang ruling nga qualified siya o wala makancel ang iya COC. Kay may pending pa to nga wala pa makadesisyon ang first division. Parte sang iya disqualification kay ini ang gindesisyonan sang second division. Ang iya lang niya nga petition to cancel sang iya COC.
nga ginfile sang grupo ni Attorney Theodore T. Pero ang disqualification case ara subong Bombo Pons sa First Division. Bombo Pons? Okay, sige. Anyway, ang pito ni ka disqualification case ni attorney, lain-lain man nga division ang mauyat, first kag second division. Ang guaya sini ang kwan, ang cancellation of COC, guaya daw humana ini siya. Kaya ang isyo palariho malangin na siya. Guaya daw consolidated. Ang nabili na lang Bombo Pons nga gin-consolidate man will be the disqualification cases daw 3-4 na kabilog ngara subong sa First Division. So hindi pa ni tapos ang tanan Bombo Pons, kami nabilin pa to na disqualification case ngara subong sa First Division nga wala pa makagwa ang ilang decision, and we are expecting that within the week or by next week magwa na ini Bombo Pons tungod nga ang baluta na schedule na nga ipa-imprinta Bombo Pons. Okay. So, way pagli isang rason nga mag-celebrate ang camp ni Bongbong Marcos, ano? Anyway, damo pa niya, no? Nga mga pagbago. So, attorney, galibog ang ulo ko. Nga hindi si Isko Moreno, nga hindi si Manny Pacquiao, nga hindi si Leni Robredo, ano man nipatan pa ko isa, hindi si Ping Lacson, no? Ang ginapailan sa disqualification case, why set nga si Bongbong Marcos ang ginahingabot subong? Una gid Bobo Pons, wala man ground nga pailan mo si Isko Moreno kag si Ping Lacson kag si Manny Pacquiao kay wala man sila ya conviction. Si ano lang ang may conviction mo, si Bongbong Marcos lang. Di galing kay ang iya nga conviction Bombo Pons, no? Ang siling sang iban, even the former justice of the Supreme Court, masing siya disqualified gina siya kay may arada sa penalty yang for failure to file sang iya nga income tax returns for 4 years, 1982, 1983, 1984 and 1985 nga may perpetual disqualification. Okay. Ano ang sabat sang second division sang Comelec? Siling nila, okay, may perpetual disqualification. Ang perpetual disqualification is not only an accessory penalty, but a principal penalty. So therefore, kung principal penalty siya, dapat i-include mo na sa desisyon sang Court of Appeals sa 1997, decision sang Court of Appeals. Kaya gin-modify sang Court of Appeals ang decision sang RTC sang Manila. Ang sa RTC sa Manila nga may imprisonment siya, okay? Plus mabayad siya sang tax due. Pero pag-abot sa Court of Appeals kay nag-apilar si Bongbong Marcos, gin-modify, nadula na to ang imprisonment kag ang nabili na lang nga mabayad na lang siya sang kantidad nga more or less mga 63,000 kag ginbayaran niya. Pero sa sinanga desisyon sang Court of Appeals nga naging final and executory, wala dira nakabutang nga may upod nga imprisonment. So siling sang second division, ang perpetual disqualification dapat ginupod to sa desisyon. Agod nga ma-disqualify si Bongbong Marcos. So since the decision only states that Bongbong Marcos will only pay tax due niya nga mga 60,000 plus, so therefore he is qualified to run for president. Bombo Pons. Okay, no? So what is 60,000 sa mga Marcoses kung mag-amo sila, no? So hindi pa na mabayar ba or araw pa, attorney, no? So here comes sa second division kay nasalimutogina, daw duha dira ang hindi appointee ni President Duterte, nga isa dira negrense man nga lawyer, Commissioner Ronald Guanzon, and said to be retire, no? This February. So before the end of her retirement siguro, base attorney makasiling kita nga may desisyon na ini. And sa paglantaw mo may mabayas sa ihan nga matabo with regards sa sining disqualification case man nga subong sa second division kung magwa na ang desisyon. Ini nga aton Bombo Pons, spekulasyon malang ini, no? We do not want nga mga siling bias si Commissioner Guanzon o si Bautista dira, mga abogado man ni, may mga prinsipyo man ni sila nga abogado. Dapat kung ano ya ang matuod, kag ginapatihan nila base sa atong gali, dapat amo nang ila pagasundon. Pero we must remember Bombo Pons, kay 7 na sila ang madesisyon o 6 na sila ang madesisyon dira.
Majority lang sinada ang kinanglanon bubupons mo okay. nga to affirm Mm. sang decision sang second division. So balantayan ini. But we are still waiting for the ruling sang first division parte sa disqualification niya. Kay bisan nakalusot din si Bongbong Marcos sa iyang cancellation sa COC. Pero we still do not know base kung ma-disqualify siya sang first division. So ini tanan nga mga kaso, Bombo Pons, magasaka pa man ini sa Korte Suprema. If you will recall, sang una, ginfailan man gani si Grace po, if you will recall. Ginfailan siya disqualification kay tungod nga hindi siya pwede makadalagan kay te Amerikana siya. Pero ang iya rason, paano ko nag-Amerikana kay ginbilin gani ko sa perta sang balay. Kay foundling niya si Sa simbahan, no? si Grace po. Oh, she was disqualified by the COMELEC, Momopons. She was disqualified. Pag-abot sa Korte Suprema, gin-reverse ang decision sang COMELEC. Okay? Kag if you will recall also, a petition for disqualification o declaration nga ano lang iyan ni President Digong, kay si President Digong, nag-substitute man lang ina sa iya sa una, kag lain to ang migot ato nga una ya, ang gindalaganan niya, hindi kay presidente mo, hindi mayor sang Pasay City. Galing kay ang gingamit nga porma, iya sang presidente. So ginfailan si President Digong sang disqualification on the ground nga null and void ang iya pag-substitute, kay tungod nga ang gidalaganan sang ginsubstitutan niya, mayor sang Pasay City. Oh. Kay anong natabo sinada? Gin-dismiss to nga petition ang gin-file against kay President Digong. That is why he was qualified to run for president and he is now our president. So, Bombo Pons, hindi lang ang disqualification cases, hindi lang inisubong niya kay Bongbong Marcos. Incidentally, ang sa kay Bongbong Marcos, sa iban nga kandidato, si Pacquiao, si Isko Moreno, si Ping Lacson, way man siguro sa nakita sila nga ground nga ipa-disqualify. Kag ang second nga rason sina, because admittedly, si Bongbong Marcos, amo ang isa o ikadua nga pinakabaskog yang nga kandidato ti kung siling hindi malang baskog, pailan mo git sang disqualification case. What for? Bombo Pons? Okay, no? So, given naman na, even sa mga surveys, ano? So, anyway, ang ginakuan ko sa nanda, no? Isa na siling mo itong ginang way sa mga biases, I hope nga ti mangin matuod ina, no? Kay ti ining pagbasura sang isa sa mga disqualification case niya, based man sa mga evidences kay ti ang siling diri, no? Sang COMELEC First Division, due to kwan ini nang hindi substantial ba, no? Ang mga ebidensya, attorney, no? So parang at least hindi man tadi maguba sa tawo, no? Kay balo naman kita kadamo man sang mga supporters sang isa kay isa, no? Nga mga presidential boss naton. So hindi pa ni tapos ang laban, actually Momopons mo. No. Hindi pa ni siya may disqualification case pa. You know, wala ta kabalo sa matabo, no? Why kita nga nagasiling nga base malubad pa ini siya, pero pan pa lang ini siya momentary victory for Bongbong Marcos. May apat pa, tatlo pa ka cases to sa first division. Ti initanan ang aton mga spekulasyon. O galing kay tungod nga nakabintahan na si Bongbong Marcos, kay tungod nagwa na ang desisyon, alang-alang man karon na Bombo Pons nga ang tatlo to ya nga nagboto ya nga hindi siya ma-disqualify, mabuto to ya sa iya disqualification. Nang ila rason sa ilang decision sa subong, medyo may pabor na nga daan sa kay Bongbong Marcos. So sa silang punto, yes, ang ilang rason bla na plastar na nga daan parte nga ang retroactive effect hindi applicable kay Bongbong Marcos. Secondly, sa decision wala da nagasiling may perpetual disqualification. So amo ni mga bintaha nga mga arguments ni Bongbong Marcos. That is why ang abogado ya nagasilibra na gani sa Tony Rodriguez, alingati bahala da sila kung anong ila plano da. But in so far as we are concerned, masilibrar kami anay. Bombo Pons. Sige, no? So bantayan natin na attorney. Anyway, thank you gid, no? For being a part of
this Monday evening, no? There is Zona Libre. Attorney, salamat kag mayong gabi. Salamat and good evening to all listeners. Salamat. Attorney Jomax Ortiz, sama-sama kilala nga political analyst, kag lagding abogado, no, diri sa Baysyudad sa Bacolod. Dinay ang pagkwata sa reaksyon niya makabre regard sa saning pagbasura sa isa sa mga disqualification case to cancel sa certificate of candidacy ni former Senator Bongbong Marcos. Sige, no, mga kabanan. So, sa mga kabombo naton, do you agree? No, nga si Bongbong lang ang hingabuton, no? Subong kay because nga leading sa survey. Kag siya lang kuno may kaso. Pero balda man sila no, sa ilang mga argumento dire, no? So, kung tax issue ang paghambalan, nga angaway ini nagtuhaw last pila ka term si Bongbong sa pagkasenador. No, isa sa katem tapos sa padlagan sa bilang vice presidente na pierde siya, no, sa kay Vice President Leni Robredo, no, enti amo maning ginasigahom sa mga supporters sa Subong gusto gid siyang ibalik to Subong bungguanay sa Japon tutuod na gid ni ang bungguanay nila ni Vice President Leni Robredo nga magapapili sa pagka presidente, no, sa una to yung pahayag ni VP Leni ni Leni Robredo singati kun diin sa makadto lagson ta siya, no? Kung padagan sa vice presidente, yung padagan mako vice presidente kaya pwede mo ko pareili ka. Di na daw kinanto na yung istorya. Ara kanada sa peak malapos manaog ka pa daw lagson. Nisangga kay galaga sa kay Bongbong man, no? Kung nagapatim labi si Leni Robredo nga bakod sa kag siya ang butuhon sang tawo. Saka sa pak sa ibanda. No, ay ligad niya to blang pahayag nga ti ko din kuno padagan posisyon ni Bongbong kontra niya Japon para hindi kapungko sa pwesto. Ti anong guayas na, no? So ti na alam balanon problema sa abogado. So ang aton sa didre mga kabanan, no, kay ti ang ending sa Japon is numbers game, no? Ti pamangkot, no? Bongbong Marcos as the number, no, sa bahin sa Commission Elections o sa COMELEC, ini mga commissioner, when it comes sa finality na or votation na, no, sabat naton dire is yes. May ara siya kay because naibaloan naton nga ti ini ang alay man sang administrasyon Subong, although ginapagwa-gwa lang ni Digong Subong, no, nga ti ginakontra niya, gina-issuehan niya, no. Kaya damor ng isyuan Digong, damor ka sikat sa Bongbong mo, no? And I think this is a strategy man sa Japon, no? Sang stylist ni or sang manogbula, sang tao sa puluti. Gali ka mula na, ang mapabugal ni Digong Subong, ang iyang trust rating niya, taas Japon, no? That's why, ginabantayan man isang tanan Subong, kung sinong iya iga-endorso, kay kung may i-endorso ini siya, nga president sa ball, ti magamater gid na. Bisan pa paano magabulig, no? Sa atag sa tawo, no, or sa pagdesisyon sa tawo, kung sino sila sa imbuton sang iga endorsor niya. Kung sino. Purti galing kay bang sing tiduay sa gana kay Marcos do lain niya gana. No? Nga mangin presidente kag lain niya isang iga endorso. Ti nagagwa-gwa mangalan ni Isko Moreno, no? Ati gina-issuehan niya man gani, no? Matsudanser nga ni. Pero hindi gali ti iya man gali iya kuno tuta. Kaya daw siya man sa likod kunong padlagan ni siya. Do you think irisgo ni Isko ang Manila? Kaya si Isko na perde man ni milang senator mo. Padlagan sa senador sang last 2016. No, na perde man siya. May explanation why is it nga si Marcos kay because ngati may mga kaso siya, no? Pero klaro, ang income tax return nabutang diri failure to file sang mandatory income tax returns sa 1982 to 1985. Ti ano pa ni hindi pa ni Philippine Constitution, no? Nga ato sila nga basihan. Ti ang ginaargumento sa mga petitioners ang failure niya sa pag-file sa mandatory tax returns from 1982 to 1985.
ti argumento naman diri sa First Division, sa Commission on Elections o sa COMELEC, ti 1982 kag 1985, ang ginabasihan nyo diri, Philippine Constitution, nabunag ang aton Philippine Constitution, 1986 na. Sa pagpungko ni Presidente Corazon Cory Aquino, amo kumbaga mo na ng aton Biblia da sa pungsod Pilipinas, sa mga kasuguan, sa mga legal legal argument, no? Legal battle. Dira kita nagasandig da, no? Sa 1986, no? Philippine Constitution. Aton sa diba kabal sa aton sa nga mga kabombote or 1987, no? Philippine Constitution. Ti imagine, kalayo-layo. Ti amo ning argumento nila, that's why isa sa marason sinadara, no? Nga ginbasihan man nga ti gin kwan no? Gin junk, no? Sang siring First Division, no? Gin junk sa ato siring First Division ang ining petisyon for disqualification iya makabanan, no? Sang aton siring o disqualification case sa First Division. 1987, no? Sakto, no? Gi-correct ko na to. So, ang 1986 siya, nagpungko na iya, no? Sa diri makabanan, si, former, kag the late President, Corazon Cory Aquino. Kung nag-result sang people power. So, anyway, hulat naton tanatnon ini, no? Sa diri makabanan, pero, muna gitagaan tanaka mo da ligwa, nga posible nga ang ending sina is numbers game sa Japon. And may itong example ni Attorney Ortiz kasi nga sa kaso to bla, no, ni former Senator Grace Po, ni Senator Grace Po nga hindi sa Filipino naturally born citizen panagan sa presidente na disqualify sa COMELEC pero paabot sa Korte Suprema aging baliskad na gani lawig pa ni, no? Sa COMELEC may desisyon da labot ni Korte Suprema kag posibilidad may mapagbag-o pa nga matabo. Sige, no? Kag sa tong Attorney ni Ortiz nga sa case magdaog si Bongbong kag magdesisyon ang Supreme Court nga i-disqualify siya ang next nga may highest vote, no? Amo ning mga presidente, do you think nga maglinong ang Pilipinas? Kasi kung dira pagid maglain, bao kabay pang hindi lang. Sige, no? So tawag na Japon may desisyon in the end sa Mayo 9. Kung sino ang iyo sa ning butang kung majority sa Pilipino butang si Marcos sa Tamimo. Kung majority sa Pilipino butang si Liner Bredo da way Tamimo. Si Manny Pacquiao, si Isko Moreno, si Panfilo Lacson. Si Ping Lacson mayo man ni gani, no? Tani. Nga mangin presidente o kung mangin next president kay disiplina ang kinanglanon tamada mo. Halos subong-subong, halos tanan subong do ay na disiplina do kay pinagusto na lang, no? Sa sitwasyon naton. So kinanglanon taman ang tawo man kung tani nga may direksyon sa panggobyerno sang pungsod Pilipinas. 18 minutos sa kaligid sa tak na alas 8 sa gabi sa ato sa ringa palatuntunan. Magabalik kita tagdatanay sa pila ka mapromdom, no? Pagkatapos gilamang sini. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food.
Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine.
Sige, pabalik na rin sa aton siring nga pagpalagan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 29 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 8. Paraga pati diri sa aton siring nga palatuntunan sa Zona Libre. Ponce Ilagan, Bombo Ponce Espino. Diri kita blanay, no? Aliton kita makabanan sa luwasang pungsod. Ang eruption to blasang bulkan sa bahinsang Tonga. No? So sa mga katuran na at the same time sa aton siring nga mga kabombo. So asod-asod na ni nga mga eruption. And ang tsunami nag-igo na sa Tonga kag sa Pacific. Ti sa mga kautoran naton underwater volcano ini, no, malapit sa Tonga ang naglupok for the third time sa 4 na kaadlaw, no, kay ini may pumahog, no, sa reliability of surveillance of flights sa pag-access sa damage sa Pacific Island nation. So, sunod rin sa Australia Meteorological Service nga ang large eruption, no, nag-took place ito sa Tonga High volcano. No? So, pero wala man sa tsunami na warnings nga gin-issue. So, sang Sabado, ang eruption sa subong sa the biggest recorded, no, makabanan sa bilog sa kalibutan sa sulod sang 30 katuig according sa mga experts. So, may mga dramatic images ini nga makita naton, no, ang ini paglupok sang bulkan nga na-capture, no, sa real time. May mga abo, no, aso, gas kag steam, no, ang naglabot sa 20 kilometros o may katumbas ini 12.4 miles, no, sa kahawaan, no. So sa pila ka may ginawa man sa social media, amo maning isa sa mga kabak-an naton, no, kay magluwas sa Tonga, may mga utod kita didto bla nga malapit sa no, sa Tonga. Ang New Zealand, no, isa sa mga ginalantaw diri mga kabanan, no, sa ato siri mga kabombo nga isa sa mga nakabatsyag. Kami nakabati gid gani mo, no? Sang paglupok o sa bulkan dito sa babahin niya sang New Zealand. Ining violent eruption sa underwater volcano, Tonga, haapay, no? Ganabatian sa New Zealand, no? Kag na pick up man di as far away as sa UK, no, kasi Italy. So ang tsunami tara na alert sa New Zealand kag sa Europe, no? So may gin-share diri isa sa mga residente man nga nakabati gid, no, sang sounded like the booming of distant cannons. Grabe, mga cannons kuno yung galinupok mo, no, from his rural Hawaii to home sa southwest sa Auckland, no. So grabe monitoring dito subong, no, sa bahinsang New Zealand, no. So may isa kita sa mga kuan dito, no, correspondent naton, Bombo international correspondent naton, no, si Ma'am Juvie Sarge Amodente. No, man interview naton last time to sa pag New Year gid, first nga naka New Year man ang New Zealand. Kaya lapit man ning Tonga sama Samoa Islands, no. So check naton na be, okay na sa bumulit, no, si Ma'am Juvie Sarge sa Amodente. Ma'am Juvie, welcome again, no, diri sa Bombo Radio Bacolod. Pasensya gid, no. Good morning na dira sa inyo. Ma'am Juvie, si Bombo Ponce ni live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod sa Facebook kag sa YouTube, Ma'am Juvie. Good morning, Bombo Pons. Good evening dira sa inyo. Nagbalik naman ko sa inyo liwat mayong gabi. Yeah, so salamat gid ma'am, no, for giving me a time, no, diri sa Bombo Radio Bacolod, no. Ma'am, kay pinaka-concern gid naton regards sa paglupok sa mga bulkan underwater nga bulkan, no, dito sa Tonga. Kay ang New Zealand daw damo na reports sa ginakita nato gid sa gin-share mo, ma'am, nga may mga residente gili nga nakabati sang lupok dira sang bulkan, Ma'am Juvie. Ang New Zealand, as far as New Zealand is concerned, kamusta subong sitwasyon ninyo dira, ma'am? Okay naman kami diri sa so far diri sa South Island. Mas siguro mas madamo dito ang nakabati gid nga mas matunog dito sa North Island. Pero tungod nga diri kami sa South Island, so pero sang kagapon nakabati kami nga na diri gid mismo sa amon, nakabati lang ko nga may lagabong bala, abi ko anay gani ang pertahan namon nga abre
dito sa shop ko. So gipatan ako sa bata ko kasi lingkutan na wabi nga may bang nga dako. Tapos gitanaw niya siya sirado man to ma'am ang pertahan. Tising ko nga kadako gito nga nga bang sang ulihin na nga na sang hapon na nakita ko sa mga messages man sa mga friends ko nga nagpinamangkutanay na ako nakabati sila sang dako man nga bang bala nagahod. Kasi sila ay oo nakabati ko pati ang manghod ko nga dito nag-star sa Umarama sa daso naman nga nga lugar. Nakabati man siya. Ti siling ko ate amo na to ti kaya mo na istorya namon sang bana ko nga tungod nga under sa dalum na didira sa dalum may mga forces nga nagakalatabo dito nga hindi tayo makita. Muna ko nga makabati kami sang mga gahod nga tapos may nakabatyag ang iban nga mga residente diri sa amo nakabatyag sang jutay nga daw tayog bala. So I don't know, hopefully nga okay lang gid kami diri bala. So kabay pa no so pangamuyan naton ina Ma'am Jovi no. Anyway ti ini mga tayog mga aftershocks ni siguro ma'am kay ti in 4 days ago mabatsagan sa gapon mo nagalupok sa gapon Ma'am Jovi. Trabaho siling ko ang bulkan nagalupok Japon 4 days ago na. So mga aftershocks supposed to be. Yeah, that's correct. Yeah. Okay. So ano karon kay dira ka sa dito gani ma'am sa south ka mo nga portion? South no? Oo, sa south. Sa South Island kami. So although nga daw medyo layo ka mo but any warnings no from the government sa New Zealand like abisinin no kay underground volcano ini or let me say it underwater volcano no so may mga warning gini asang kwan no sa mga tsunami no may mga ipang issue na dira subong ma'am sa inyo or the way nga ti maghalong. So far wala naman sang warning sang tsunami diri sa amon. Wala naman sang tawhay lang gid wala man sang gid nga ginapaano kami nga magpreparar wala. Ang lang lang basta maamulan ay may mabatyagan lang kami nga kun bala nga jutay nga daw uyog-uyog tapos ang gahod gid nga ara sa kay bala mo ang linog diri sa New Zealand hindi pareho diri sa ato nga ang tawara sa babaw nga nagauyog-uyog ang lino ang diri ari sa dalom nga last time gani nga sang didto ko sa nakakadto ko sa Christchurch nga naglinog didto ang gahod bala daw hunis ang train daw mga bato nga kinagulo nga nagalinagumba bala nga mga bato amo nang mabatian wala iya sa babaw kundi ara sa dalom. Okay, no? So, at least, kaya mo na gusto na ito mabalaan kay sa inyo nga daang lugar, ma'am. Siguro, damo-damo man mga Pilipino, no? That's correct, yeah. Okay. Pero, so far as I'm concerned, medyo, wala naman gid. Wala naman sang nga ginapa-preparar kami. Wala gid man. Okay, so that's good, ano? So, anyway, nadunduma mo ma'am kasanong inyo last dar ang linog na nagluntad abi sa New Zealand? That was last dito ba lang naglinog sa sa Christchurch? Nga may mga aftershocks kami diri nga mabatyagan diri sa amon lugar. Tapos aside from that wala naman ko na dumduman nga kisa nagatayog nga may mga tag 4 points nga o 3 points amo lang na mabatyagan namon pero ang lalagko gid wala so far. Okay. So mga pila na ka years to ma'am? I think that was in 2000. I can't remember. They must have been in 2011. Dugay-dugay naman. Can't remember. I honestly can't remember. Okay. Pero dugay-dugay naman. Anyway, amo na. At least no, in general, normal gid no ang inyong mga helikopter as of this time. Okay. So anyway, so at least safe man kamo dira ma'am no sa part asang New Zealand. No? So balaod na nato nini importante kay daw kumbaga may mga signs na bala ma'am no for us nga maghalong kay hindi man tatuog kapakot no kung pagbuot niya sang Ginoo do ay mga may importante nga may mga preparasyon kita na bala.
Sana anuhan ko lang kagaina, sa nabatian ko lang kagaina sa news nga may isa ka scientist nga naghambal nga there is something nga may message nga ining natabo nga paglupok sang underwater nga vulkan sa Tonga. May message nga ginapaano sa amon there is sa New Zealand. There is may communication. So wala pa mabalaan kung ano gid ini nga communication ang iya nga gusto nga ipahibalo there is sa New Zealand. Pero so far daw wala man sang ano gid nga ginapa-preparar kami. Okay, no, sige. Anyway, ma'am, anong imong mensahe kay although family mo nagatutok man diri sa inyo anytime to subong pwede ka naman niya ka video call no maka message through Messenger no as Zoom so anong palabot mo nga mensahe sa imong nga family dire sa Bacolod? Maghalong lang man da sila kay ti amo man ni bala subong ang sang pandemic no. Ti amo naman yung Omicron subong so ti maghalong lang da sila kay ti kami diri nagahalong man. So mag-proactive lang gid kita kung maglain ng pamatsyag magdiretso gidayon sa doktor kag mag-inom gidayon sa bulong kag at the same time mag-take gid sa mga supplements kag magkaon gid sa maayo kag mga sustansya nga mga pagkaon mo lang gid ang mahimo naton wala na gid man kita sa mahimo kay hindi ta naman na makontrol. Yes. Ma'am, palagas ko lang pamangkot gali ma'am no. So kung sa south ikaw ang mas malapit-lapit sa Tonga amuning sa west nga direksyon no? North Island. Sa North Island banda kita mo ang Auckland nakabadako daglagko nga mga tunog ang mabatian nila kay tungod nga mas malapit-lapit sila sa sa North Island. So sa Auckland no? Okay, no? So, why man abi sa may mga buildings na nga nagkalawasak, ma'am, sa Auckland, lapit-lapit sa South Island kami, tapos ari kami sa Tunga nga bahin, hindi kami masyado maanuhan sina makabati. Pero at least may mga ginagmay kami nga mabatian, pero hindi gid sila nga lagko gid nga Siyempre matingala, sa akon niya matingala lang ko kung mga tubla ang gahod kay gidya mo nga naglagbong bala matingala kay gidya nga kadako nga lagabong. Okay, why man sa reported ma'am nga ti pang-evacuate because sa mga building sa Auckland may nagkalaguba? Wala man. Wala sa Tonga. Kay sa Tonga tuya ang kwan mo ang epicenter. Ang ang paglupok gidya sang sang volcan. Tapos ang New Zealand nagabulig naman tuya sa sa Tonga nagpadala na sila sang damo nga bulig nagani ang duha ka aircraft subong sang military nga mapadala na sang bulig dito kag sang aid kag naghatag naman gani ang amon Prime Minister sang kwarta dito para nga bulig man nga para nga man sa ila makabulig sa ila especially ang ginapangayod nila ang tubig so amo ginang sa ilang ihatag gid sa ila. Wow, ti mo na ka generous no sa government kini sa New Zealand no. So halin dira sa New Zealand pagto sa Tonga ma'am ano ginagamit ng aircraft lang? Aircraft, aircraft. So malayo-layo mo no? Amo lang man kami naman lang na magkalatupad nga mga mga island amo ng Fiji to nga Samoa, New Zealand amo na magkalatupad lang nga mga nga mga island, mga gagmay mga island, mga ginagmay bala. Ay, okay, no? Bagay. Sino pa ba magbinuligay, no? Kung hindi kita nga tupad balay lang, do mo na, kumbaga. Ma'am, iligal sa COVID, juta lang ba, no? Nga sitwasyon ninyo dira, ano to sila mo i-lockdown naman ka mo? So, Omicron variant sa New Zealand, kamusta? Nag-operate kami subong sa stoplights, sa stoplights, sa red, orange, and green. So, sa nakita ko nga news kagaina naman nga ma-announce ang amon nga Prime Minister sa Thursday kung maano kami sa red lights naman o depende kung anong yan kay tungod nga may
may community transmission na mainly sa sa North Island kag may-ari na diri mismo sa amon sa South Island. So amo nang ginakuno-kuno nga base. Pero mabalaan pa ni namon sa Thursday kung anong iya sini nga ihambal nga base kung i-move ya naman ini sa red alert sa red red lights. So far ari kami sa orange. So medyo giho-giho pa jutay pero ti ambot kung i-move yan na siguro sa red ti base ma-lockdown naman na base may mga places nga i-lockdown niya kung sa diin ang may mga community transmission. Kayo Nick ma'am no sang inyong kumbaga ti daw level na talaksan niyo dira no, red, orange and ano to gani? Green. Kasi yung green ti medyo stable na no? Muna nang komportable na. Ang orange restaurant to nga ang red daw amo gining mas lala. I-lockdown niya. So ilain diri sa aton ya diri sa Pilipinas like sa Bacolod kuan na nimo no? Level 1, level 2, level 3 hasta sa level 5 kita diya. Ano man kami dira man kami sa level 1, level 2, level 3 pero gin-ano niya sa system sang traffic lights. Okay. So balik naman kamo da subong ang face mask no? Balik niyo naman? Nagagamit pa kami gyapon, okay. mandatory pa gyapon ang paggamit ng face mask. Kung hindi ka lang makagamit face mask kung gapungko ka na sa table nga makaon ka. Pero kung ara ka sa sagwa nga magkasulod ka sa mga shop kag sa mga gid mandatory gid nga magamit sang face mask. Importante dira mga Muslim ang guro sa New Zealand vaccinated naman. So far mga 90% na ang vaccinated. So ang amon gani nga Prime Minister nagpa-booster na. So gina-target nila by end of February target nila nga base kung maka 70-80% na ang makapa-booster sini naman. Kay ma-start na I think pretty soon. Ma-start na ang injection, ang vaccination naman from 5 years old to 12. Wow. So ito nami nga mga balita. Anyway, keep safe Ma'am Juvie sa aton tanan-tanan, no? So ma'am, thank you again with these informations and pasensya sa disturbo. Good morning dira sa imo Ma'am Juvie. It's okay. Thank you very much. A very short notice, but at least I tried my very best, Bombo Pons, to give you the information you wanting to. Wag isang problema. Anyway, very kwangid, no? Kwangid ng ang balita mo da, no? Very good, Gid. Thank you, Gid, for sharing with us, ma'am. Good evening. I hope nga nakabulig ako. And thank you very much also. And this is Jovi Sargent from New Zealand, live from New Zealand. Basta Radyo Bombo. Sige, salamat. Aton sa Bombo International Correspondent from New Zealand. Ma'am Jovi Sarge Modente. Makulod doon man siya. No? So, newsworthy gid no, katahong gid sa mga report yung mga artist no diri nato nabalaan mga kaiping ini nga makapungsuran sa bahin sang kwan sang Tonga. Iba na pag-pronounce Tonga, no? Tonga. So, di mo ni siya ang mga eruption dito sang bulkan, kwan ni siya, no? Underwater nga volcano. No, dalom tubig daw kwan masanton ni daw taal, no? Taal volcano kara sa dagat, no? Or sa lake. Ang bulkan. Sa diri mga kabayan, sa mga delikado sa mga dagat kay ti kwan, no? Ang tsunami. Kwan gid, no? Nang may mga posibilidad. Pero sa New Zealand, sa kaiping sang Tonga, no? Web to sang tsunami warning, especially sa namtangan subong ni Ma'am Juvie. Tiing namin lang to kay ka-generous, ka-kind, no? Sang government sa New Zealand kaya nagpalabot na to sa sambulig dito sa Tonga. Sakay sila aircraft carrier sa mga apektado man dito, no? Nga mga utod naton, no? And I think may mga Filipino man na to siguro. Pero sige, one of these days, no? Maka-connect kita dito sa Tonga sang sa report
nga makamusta naton ang aton nga mga kauturan dito, mga kabombo. Sige, 49 minutos na nakaligas sa tak ng alas 8 sa gabi. Ano ba sa ato sa nga pagpanagan? Balikan tato na bumulit si Bombo Carla. May defensor sa pinakalitas nga update no sa sing duha ka man nagkaladakpan sa na sinuini. So ipabati tagin nisla. Iwaragwag tayo ng pangalan nila para nga magsikat sila no sa may sa sining panyempo kay ti amo ni sila ang mga mangin maalamon pagid or mas maalamon pagid. Nagapike payasang kwan mo, nagapike payasang vaccination card mo, no? Imagine mo din i-reserve ta na report mo kurbuas nagapike pa no sa vaccination card tigin entrapment sila. Gipinagbinan sa entrapment operation na dakpan ining 3. Sanday sino ini. Kano mga rasones nila nga ang ti kinanglanon pa nila nga pike sang vaccination card para makakwarta sila tingaway nagitaya paagi no nga makakwarta kita magluwas sa pagpamiki ti kabalo naman kita for the first from the very first no kabalo makita nga ti this is illegal no ang mapagpamiki sang sinima vaccination card sa kabaylo nga 500 pesos no. So bala naton ning latest nga development update no po sa Bombo Carla may defensor. Balikan naton sa patrol. Bombo Carla, please come in. Yes, Bombo Ponce, yari na no ang pangalan sang 3 ka mga suspetsado Bombo Ponce duwa diri mag-iloy kag isa ka babayi Bombo Ponce. So ini no gipatigay nga entrapment operation sa katapos ng kapulisan kag sang RIU6 Bombo Ponce no sa Purisima Building, Loksing Street, Barangay 24, Bacolod City. Kagamo ining resulta sa pagkadakop ni Ivan Huros, single ini siya, 18 anyos, kag taga Purok Herbabuena, Barangay Villamonte, Bacolod City, Bobopons, kag upod man sa pag-inakop kanday Loresa Ponelas, 45 years old, kag residente sa Purok Tunay, Barangay Bata, Bacolod City, Bobopons, kag ang isa amo ang iloy ini no sang isa ka sa nadakpan Bobopons, amo ini siya kilala kay Maribeth Horos, 44 anyos, kag residente sang Herbabuena, Barangay Villamonte, Bacolod City, Bobopons. Si Ari ang mga nakuha sa ila sang ginpatigayo na ang bypass ang entrapment operation Bobopons. So yari 7 ka pieces no sang COVID vaccination card kag mayara pagid sang Bobopons. So 7 ka vaccination card, 5 ka 1,000 kasugil amo ning ila sini nga kung nabinta kumbaga Bobopons no. 2 ka 500 Bombo Carla. Yes, Bambapon. Ara ka subong sa Station 1 Japan? So alam po sa kita Bambapon, bali agin na inquest na nila no ang 3 ka mga suspetsado kagati si Dr. Chris Orongo no niya na sa mga kapulisan kung ano ang pag-aatubangon sa mga suspetsado nga kaso Bambapon. So i-follow up tapos ni kay Police Major Sarona Bambapon no kung ano ang mangin na kaso sinisa nga 3 ka mga suspetsado Bambapon. So dungangan naton no ang mga nakuha pagid, isa ka laptop Bambapon, isa ka printer, 7 ka COVID vaccination card, di amo maning nakuha sa mga kay kada isa sa ila Bambapon mayara sang mga vaccination card no kung nag-issue man ini sila sa ibang tagin nga nila nga na biktima Bambapon. So mayara pagid sa 3 ka assorted nga COMELEC ID, mayara sang driver's license no amo ini siguro ang gingamit nila para masundan sang pangalan o kung complete name sa mga nagapahimo Bambapon. Isa ka dira man sang isa no ka vaccination card na nakuha sa posisyon nila kada 7 ka vaccination certificate Bambapon. Kaya mo man to kagaina no ang na-interview naton sa isa ka nurse gid no nurse Bambapon kaya nagaupod gid mismo sa entrapment operation Bambapon. Isunod sa iyati ang mga sulat tuya Bambapon no o kung ang pangalan sang nagbakuna isala no
ginhimo nila ya Dr. Abombapol, supposedly dapat nurse Abombapol, no? Kag ang pirma sa laman iti as a employee man Bombapol, di na familiarize na nila ya kung ano ang pirma sang mga nagapirma sa vaccination card of Bombapol. So okay, no? So tiprisogi sila nga tatlo. Amugig gani Bombapol, no? So kabay pa sila ni ang nagapakupra. Antas na kwa, antas sila payag? Bombapol? Na kwa, antas sila payag? Anong mga rason nila kuno? So Bombapol, wala tapagid nakwaan ini sila sa nga pakayag, no? Kay wala na ini sila nakagwa kag napaistorya sa aton sa media. Basi boss Bombapol, so pwede ta ini sila mapadulungan kag makuhaan sang pakayag kung naga-release ini sila ya sa mga peke nga mga bakuna amo matuganin no ang sa may area sang Singkang Airport at bangod nga nahadlok ini sila ya na magpabakuna ti sunuman kay Dr. Crisorongon ang pinaka rason gid ko nga may aras na nagabakal sa ila Bombapol nahadlok magpabakuna. So amo man gani ang ginahambalan na ang tanan nga pabakuna na i-risgo nila ang 500 pesos sa libreng bakuna Bombapol. Oho, okay, no? So check ta pa ba si hindi man ni sila vaccinated ning tatlo? Amo pa na aton siningay checkeron gid Bombapol, no? Kaya names pa lang ang aton sininga nakuha sa aton sininga mga kapulisan. I-follow up ini nato na Bombapol kay kadako gid ni nga problema diri sa syudad sang Bacolod, no? Kay ti madamo na yan sang mga nabakunahan, may ara pagid sang mga naga-release ang mga fake na mga vaccination cards. So ever since nagasugod Bombapol ang pagbakuna, pag-release ang mga vaccination card after kay gina-release na sa gilayon, nagsugod na ini sila galiya panghimo sa mga peke nga mga vaccination card Bombapol. Sige. So bulot na dugang mga investigasyon ano sa aton sa ring nga mga kapulisan. Importante din status nila, detained sa sulod na sila sang prisuhan subong. Yes, sa Bombapol. So pasakaan gid ini sila ya sang kaso kag may posibilidad nga hindi na ini sila makagba Bombapol. Sige. Salamat Momo Carla. Yes, sa Bombapol. So amo inang report gikan sa patrol ni si Bumbo Carlamida para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Assistant overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat sa patrol. Si Bumbo Carla Defensor, oras sa Bumbo Radio Bacolod, Philippine Standard Time 55 minutos sa kaligad sa taknang alas 8 sa gabi. Ang pinakalitas nga update sa sintatlo nga nagkaradakpan na nagapamiki sang vaccination card. May nabili na kita nga mapanumdom, no? Balikay kita pagkatapos kita sini. Standby! Bumbo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na ko sa Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sige, pabalik na sa aton sa ring pagpalagad. Una sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 5 minutos sa kaligid sa tag ng alas 9. Alang-alang na sa empo nato, nasa bayan kamo sa Santos ng Rosario, kag ang bombohan ay sa gabi. Ngayon agad Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa upo na pagmati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani,
aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag maghiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kag bugtong aton Ginoo, nagipalamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginuhong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maging iloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako, nga ang iloy sang akon Ginoo, magkaris sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan, nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa bilog. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem, nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo, agud ihalad siya sa Dios sa pagtuman sang kasuguan. Si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait, suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay. Amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus. Kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala kamo makahibalo? Nga kinahanglan, yara ako sa balay sang akon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kadag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nangaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan.
Ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 40 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang bombohanay sa gabi. Dito sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Adlaw kita sang Lunes, petsa 17 sa bulan sang Enero sininga tuig 2022. Kag sininga gabi inyong mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abi ang mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz, sumalin sign on, tugtub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, mga nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe. Kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, subong man sa aton nga YouTube. Live man kita mga kabombo no sa aton nga YouTube, saranggid ka mo nga makalantaw, kag maka-comment, kag hindi gid magkalipat nga mag-subscribe. Sa nagapanguna naton ng mga balita, 3 ka mga persona, 2 ka babayi, kag 1 ka lalaki ang arestado sa entrapment operation nga ginpatigayon sa nga CIDG. Kaga Bacolod Police Station 1 sa Quadra Street, La Purisima Building, Locsin Street, Barangay 24 dito sa may downtown no, sinigid lamang nga gabi. Nadakpan gid sila nga nagapanghimo sa nga peke nga vaccination card kag mga travel certificate sa balor nga 500 pesos. Ining mga suspetsado ang ginkilala sandaya Maribeth Huros, 44 anyos, kaga Ivan Huros, no, 18 anyos, kabata pa mag-iloy ini sila no, mga residente sa barangay Villamonte, kaga Lorenza Funelas, 45 anyos, residente sa barangay Bata. Ka mga tunto sa tinalikdan sa maya barangay Singkang Airport no, maya nadakpan man to, duhaman ka mga babayi nga nagagamit sa peke nga vaccination card kay nahadlok sila kuno nga magpabakuna. Sadto wala pa matumod kundiin sila nagbakal no, 400 pesos to ang balor. So posible nga dito sila nagkuha sa downtown o kung hindi maiban pagid nga nagapanghimo. Sinigid lamang gabi no, ginpatigayunan sa entrapment operation ang opisina sa opisina nila dito sa may La Purisima Building sa Barangay 24 kung sa diin nagapanghimo sa peke nga vaccination card kag travel certificate ining 3 ka mga persona kag nakumpiskar dito sa lugar ang mga laptops kag mga printers. Ang una ni nga sitwasyon nga may ginapangatubang nakita nga health crisis, may mga nagapamintaha pa yan. Ang hindi naton maintindihan, nagaduwa-duha ang mga tao bala nga magpabakuna apang wala kamo nagaduwa-duha nga magbuya sa 500 pesos agud magpahimo sang illegal nga mga dokumento. Ining vaccination gani libre na gid ini nga ginahatag sa aton agud maprotektahan kita sa balatian. Anong dumon ta bala kun hindi kada karon vaccinated, dayon may vaccination card ka so maka-travel ka sang hilway, especially kung magnubo ng alert level tapos carrier ka nagaliyas ang virus. Kung hindi ka mo magpa-vaccine, comply ka mo sa mga requirements nga magpa-RT-PCR test, hindi kay mahimo ka mo sang illegal. Kag wala man siguro no sang may mabakal, wala man siguro sang may mag-consider bala sang idea nga magamit sa peke nga vaccination card kung wala sang may nagatanyag, kung wala sang may nagapanghimo. Ining mga nagabaligya no, imbes nga ikonsiderar bala sa mga tao ang pagpa-vaccine do ginapatalang nyo pa ya
sang tinalikdan may nag-comment pa din no sang gintalakay man nato ng kaangay nga issue sang natabo to bala sa may barangay Singkang Airport nga daw ginaapinan pa ang mga nagapameke nga nagatinguha na lang kuno nga makakwarta. Nagatinguha ka mo nga makakwarta sa illegal nga pamaagi. Insakto na bala? May mga tawo gid nga abilidara no maskin may pandemic mamintaha pa. Sumaayo gid kaya nadakpan no ang mga ini kudos gid sa Bacolod Police Station 1 kaga ato man to kaina no ang si Dr. Chris Sorongon ang Deputy for Medical sang Bacolod Emergency Operation Center kaga isa man ka nurse no nga nag-identify man kay ining nurse iya to pangalan ang gingamit sa vaccination card pero imbes nga nurse ang iya gimbutang nga designation dito is doktor no nagsala pa ining mga nagapameke. So sa karon nakahunong na ining tatlo sa Bacolod Police Station 1. Samtang temporaryo nga ginsiraduhan no ang OB-GYN department sa Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital sa siyudad sang Silay matapos nga nagpositibo sa COVID-19 ang pila ka mga doktor kaga nurse. Ang mga medical frontliners ang infected na sa variant sang COVID-19 nga makalalato. Posible nung Omicron variant ini ginalantaw pa sa karon so bangod sini kinahanglan nga mag-adjust gani ang operasyon sa iban nga mga departamento sa ospital ang apektado man kung sa diin ang mga emergency cases lamang sa karon no ang iga-cater dito sa may provincial hospital. Santo sa executive order nga ginpagwa no sa gobernador ni Governor Bong Lacson ginadumilian no ginapanumduman talang ginadumilian sa pagwa sa ilang mga puloy-an ang mga nag-edad 17 anyos panubo ang mga senior citizens kaga ginadumilian man ang mga nagasuprer bala sa mga comorbidities magluwas lamang kung sila ang mag-obtain sang essential goods and services, work permitted industries and offices kaga individual outdoor exercises. Samtang ginkumpirmar sa Media Relations Officer sa Vallecar Transit no nga nagapatuman sila sa no vaccine no ride policy. Suno kaya Jade Sibalios no amo ini siyang PIO sa Vallecar Transit ang mga inbound passengers nga padulong sa Negros Occidental ang gina-require nga magpakita sa vaccination card S-Pass kaga negatibo nga antigen test sa tion nga ang mga pasahero be ang nagikan sa Negros Oriental kaga probinsya sang Cebu. So sa inbound travel ininulunsay ang mga empleyado sa nasambit nga kompanya ilabi na ang mga drivers bala ang vaccinated naman batok sa COVID-19. Samtang nagdangat na sa anom ang mga nadakpan nga naglapas sa election gun ban santo sa data sa Negros Occidental Police Provincial Office. Madumduman no nga ang mga nagkaladakpan sa Comelec Gunban ang ginalakipan sa duha nagikan sa syudad sang Kabangkalan, isa sa Banwa sang Kawayan, isa nagikan sa Banwa sang ukon sa syudad sang Cadiz, kaga isa sa Banwa sang Hinubaan, kag dugay-dugay aton siya karon no kaya Bombo Carla May Defensor ang isa nga duga nga nadakpan dito naman niya sa Victoria City. Suno sa tagpamaba no sang Nokpo kaya Lieutenant Abigail Donasco, 5 naman ka mga armas ang ilangan na kumpiskar sa 5 man ka mga suspitsado so kaina wala pa to yan nadala ining sa Victorias kaga nakadepende man sa gravity sa nalapas nga layo kon armas nga makuha ang tuig nga mapriso kaga kung ano nga kaso ang atubangon sa suspitsado. Samtang makabig man nga incidental lawful arrest ang pagkadakop sa 18 anyos sa syudad sa Kabangkalan nga nakuhaan sang tutor. Kaga magapangatubang sang kaso nga paglapas sa RA 10728 o konang Rules and Regulations on the Ban on the Bearing, Carrying or Transporting of Firearms or Other Deadly Weapons kaga RA 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kaining 18 anyos magluwas sa nakuhaan sang illegal nga armas, nakuhaan pagid sang illegal nga droga. Kabata pa no 18 anyos tapos nagahupot na sang illegal nga droga. Dugay aton man checkero ng mga balita nga natipon sang patrol kaya Bombo Carla May Defensor tuhoy sa bangkay nga nasapuan didto sa Moises Padilla. Aton man kuhaon ang detalye tuhoy sa isa ka gwardya nga nagpalupok sa may Barangay Tango, Bacolod City kaina sang hapon. Kaga nga stabbing incident no nga nagluntad sa syudad sang Sipalay. Sa inisyal nga impormasyon isa ka OFW ining biktima kag 55 ka mga buno ang iya nga naago. Wow, terrible grabe gid guro ang kaakig sining suspitsado no. So aton checkero ng dugang nga detalye tuhoy diri kaya Bombo Carla May Defensor subong man ang sitwasyon sa syudad sang Bacolod. Yara na sa piya ka linya si Bombo Carla. Bombo Carla, please come in.
Bombajay, live kita subong no sa La Purisima, Bombajay kung sa diin to no yung patigayon ng entrapment operation sa nga katapos ng PNP kag CIDJ diri sa may area sa syudad sa Bacolod, Bombajay no. So Locsin Street, La Purisima building, Locsin Street, Barangay 24, Bacolod City, Bombajay. So sa subong ati malinong-linong na diri ang area, nasirado na diri no ang mga baligaan diri sa may area sang La Purisima building kag especially ang area kung sa diin yung patigayon ng entrapment operation Bombajay no. So ini nga area diri no o kon ang area nga kung sa diin yung patigayonan sang entrapment operation Bombajay. So hindi na iya sang auto parts no ang ini nga baligaan sa kumbaga doon naga-process kabala sang documents Bombajay ay gali amo ini sila gali ang nagapanghimo no amo na diri ang area kung sa diin nagapanghimo sa nga peke nga vaccination card kag vaccination kun ang certificate sa vaccination o kung travel certificate Bombajay. So diri no na tigayon gid nga madakpan ini nga mga gapang peke sa nga vaccination card Bombajay. So gipasirado gid ini sa gilayon ini nga ang ini nga establishmento Bombajay kag ang tatlo ka mga suspetsado yara na ini sila subong sa Police Station 1 ini ipaga-follow up ini naton boss kung ano ang pag-atubangon nga kaso sinisang tatlo ka mga suspetsado Bombajay hindi lang ang nagahimo ang mapasakaan sang kaso kundi ang mga nabiktima man sini o kung ang nagpahimo ang mapasakaan man sang kaso Bombajay. Imagine no mausik sila sang 500 pesos para lang sa peke nga vaccination card wala sila nadugunan Bombajay. Imagine tapos basulo naman nga wala sang ayuda nga mag-aabot sa ila Bombajay wala man sa may natabo no sa mga nabakunahan kitid madamo pagid Bombajay ang mga wala o kung hindi pa gusto no nga pabakuna to ginarespeto taman ini sila pero kami pa nga magsunod ini sila sa protocol Bombajay kag hindi ini sila ya mag-engage o kung pahimo sa mga illegal nga mga certificates nga kinahanglan no kung paano makagwa kag makasulod diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental Bombajay. So far amo ni no ang latest subong no nga nadakpan na ang mga nagaubra sang fake nga mga vaccination card. So padayon ang investigasyon sa mga kapulisan diri Bombajay kung mayara pagid sang ibang taging nga grupo nga nagapanghimo sa fake nga vaccination card Bombajay. So sa diri nga area pagsulod mo diri sa may entrance mismo sa La Purisima building Bombajay makadto ka lang patuo Bombajay na pagsulod mapatuo ka lang and then sa ikaapat nga establishment Bombajay dira gid na ginhikot no ang pagpameke sa vaccination card Bombajay. Kumbaga po Carla dumiyara lang sila sang ginarkilahan nga opisina o kondo ka room dira sa La Purisima building. Yes Bombajay ko amo inaang nga nag-arkila ini sila sang isa ka establishment dire o kung opisina nila para mapahimuan nila sa akon magahimo pwede ini sila makahimo sa ila sining vaccination card Bombajay. So anong ginpapangalan nila Bombo Carla sa sagwa sang ilang kwarto do wala lang? Yes Bombajay kay ang nakapangalan na di auto parts no pero sunod diri sa gwardiya hindi na ni existing ining auto parts nga diri ako ng pangalan sinisang store Bombajay o kung isa ka establishment. Carla ining tagiya sa building amo na dagaling ginapatigayon sa isa dira ka kwarto? Amo pa na nga aton sining hibaloon man Bombajay no akong nahibaluan bala kay sudo man diri sa guard diri sang La Purisima naga-check man lang ini sila sa area wala sila idea nga diri gali nagaobra sa fake nga vaccination card Bombajay. So mayo gid Bombo Carla nga napatigayunan ang mga ini no sang entrapment operation para madudla bala sa ilang mga ginapanghimo kag mas maayo pagid kung i-checkeron pagid bala Bombo Carla ang pila pagid kabahin man diri sa syudad kay base hindi lang sila gali ang nagapanghimo maiban pagid gali bala nga mga sources. Amo gid gani Bombajay no tisunod man to kagina kay Dr. Chris Sorongon Bombajay posible ang mga nagkaladakpan sa Singkang Airport Bombajay posible nga sa ila maninag kuha sang fake nga vaccination card galing kay titag 400 to yan no so sa kapulisan sa Police Station 8 tag 400 pesos ang bili sa vaccination card pero amo na no basi pa lang madamo ini sila ang naghihimo diri sa area sa syudad sa Bacolod Bombajay. Yes, Bombajay. So, diri naman kita no sa isa ka stabbing incident. Grabe gid Bombajay no. 55 ka stabungod ang naangkon sa isa ka OFW Bombajay nga babayi no sa nagluntad nga stabbing incident sa Barangay 2 Sipalay City
Negros Occidental Bomojay. So ang biktima diri amo ang ginkilala kay Enelisa Petwa. Enelisa Petwa, 30 anyos, kag residente ini siya sa Barangay Tusipalay City, Negros Occidental Bomojay. Kag ang suspetsado dire amo ang ginkilala kay John Dad Sase. 33 anyos, kay residente sa Barangay 5, Sipalay City, Negros Occidental, Bomojay. Kag iya ini live-in partner, Bomojay. So, sugod sang nagasuno kay Police Major James Natayon, Bomojay, hepe sang Sipalay City Police Station. Nasunod sa iya, sang nagpuli na ini kuno ang ining biktima, Bomojay. Bali nagrenta na lang ini no, sang ako nagrenta sang isa ka boarding house, Bomojay. So, nagpadulong ang iya sini nga live-in partner sa iya sini nga boarding house kay ginpamakot kag ako ginpapili no kung sino iya sini nga pagapilion. Ang iya sini nga live-in partner nga si John Dad o kun ang iya sini nga ka-chatmate Bomojay. Ti ang ginpili sini sang biktima ang iya sini nga ka-chatmate. So amo ni ang rason kung nagluntad no o kun na jealousy kung pagpangimon ang rason kung gali Bombo Carla, no? Yes, Bomojay. Kag ini sila nga duwa, may asang duwa ka bata. Bomojay, ining duwa ka, o kung ining sospetsado, kung ining biktima, Bomojay. Sa gilayon, after sang insidente, ang sospetsado nagpadulong sa mismo sa police station kag nagsungka, kag ginsugin niya nga muna ang natabo sa iya sini nga live-in partner, Bomojay. So, Bomojay, ati ang plano dira sang pamilya, pasakaan sang kaso ining sospetsado, kung homicide, Bomojay, pero check karon pa ni sang kapulisan kung pwede mapasaka pagid sa murder ang iya sini nga kaso, Bomojay. So, Bomojay, pamatian nato ng pahayagi kan kay Police Major James Latayon. Place of incident ma'am sa Alejano Street, Purok 3, Barangay 2. Dari sa Sipalay. Yes, sir. So, around 2 p.m. ma'am, nagkanto si Juan. Nagkanto ang suspetsado tanga si Juan. Don Dada Sase. Sa boarding house ang iya live-in partner na si Elinisa Petua. So, ang suspect, kinumpronta niya ang biktima kung sino bidang piliin niya sa iya kag sa iya chatmate. So nagsabat ko nang kwan iya live-in partner na piliin niya ang chatmate niya. So diragid nag-start ang kwan sa isang suspect amo nabuno niya ang kwan. Nabuno niya ang biktima. Oo. So sir, diin ang igo sa biktima, sir? Damo gitang kwan, damo gitang kusang biktima. Oo. So, total o 55 may stab wound ang na-record. Anong gamit niya, sir? Kitchen knife. Kitchen knife, okay. So, kamusta ni ang biktima, sir? Biktima sa buong patay. Ay, okay. So, ang suspect man, ari namin sa custody sa kwan, sa Palay Chambers. Oo. For instance. Okay. So kusa sa man sir nga nagpadulong dira sa Sipalay PNP kag ginako yaman sir nga iya ginsala sir. Oo ma'am, ginako man niya. After incident nagrekta man siya diri sa police station. Yes sir. So ano ni sir ang plano sa pamilya sang biktima sir? Actually kon man kanina ma'am mapay man dito sila kaso. So ginreport na ang mga documents. Ano ni nga kaso ang pag-atubangan sa suspect, sir? Ilang taon ta lang kung homicide, pero ilang taon ta lang kung matakakata sa murder. Oo, sige, sir. So, sir, ang illegal, sir, ang ginhalinan is pagpangimon. Pwede man sa mahambal nga ano man. Okay, so, kay tungod naging papili niya ang iya sining live-in partner. Bali nag-uupod, naging ini sila, sir, sa diraman sa boarding house ng babae. Hindi ma'am, before daw na sila, pero sang nagbalik siya aling Saudi, wala na silang pulis sa balay nila. Nag-rent na lang siya sa boarding house. Okay. So, ano ni gali, sir? Nag-ubra sa ang babae. Oo, ma'am. Ang ining lalaki, sir, anong ubra niya, sir? Second driver mo, no? Ay, okay. So, wala pa ini sila mga kabataan, sir?
May duwa silang kabataan. So, ara na sa inyo kusudiya ang ini nga lalaki. So, wala man ni sir ang suspetsado record dira sa inyo sila nga police station. Wala mo. So, wala man ini siya record. So, mo lang gito sir ang gintunaan sa ila sila nga pag-away kay kimpuno ni iniya ang babae. Yes, ma'am. Bomba Jai. So, mo to no, ang payagikan kay Police Major James Lyon regarding sa stabbing incident na nagluntad sa syudad sang Sipalay City. Bomba Jai, amo ina no ang plano sa pamilya nga pagkapasakaan sang kaso ang sospetsado. Bomba Jai. Grabe, So, Bombo Carla, no? 55, gid Bombo Carla, ka buno, ginano, yala ning yang live-in partner man. Wala man ini siya sa, ang inang sospesado bala, wala man ni sa impluensya sa nga makahulubog nga ilimnon o kon illegal nga droga. Kaya do hindi ni mahimo sa nga normal nga tao, Bombo Carla. Do ka grabe, gid bala ang kaakig, gid kaugot, no? 55 ka buno. amo gigani Bomba Jai no, pertigid ang kaugot niya sa biktima. Bomba Jai, nagresulta ini no sa pagkapatay o kung kamatayon sa biktima. Bomba Jai. So, Bomba Jai, isa naman ka founded body sa may area sa Moises Padilla, dito sa may sitio ang Gugulo, Barangay Makagahay, Moises Padilla, Negros Occidental. So, rate reported ini sa mga kapulisan, Bomba Jai, ang biktima diriging kinala kay Buenaventura Jimenez, kag 50 anyos, laborer, ini siya kag residente sa sitio Angalan, Barangay Quintinremo, Moises Padilla, Negros Occidental, Bomba Jai. So sunod sa kay Police Lieutenant RJ Dangarang, Bomba Jai. So patigay ng investigasyon sa mga kapulisan kung ano ang rason kung nasa po na lang inipatay ang biktima, Bomba Jai, kag ipaidalom ini siya sa postmortem examination, Bomba Jai. So pamatian nato ng pahayagikan kay Police Lieutenant RJ Dangarang. Ito si Barangay Kagawad Cosme Campaner, personally pumunta dito sa station nung kahapon, 16. Okay po. Nireport niya ma'am na may founded body sa Barangay Makagahay, ma'am. Then, actually ma'am, yung base kay Kagawad, ma'am, nung raw ito nawawala, January 15. Okay. 8 o'clock ng umaga sa Barangay Makagahay, mga approximate mga 35 kilometers, ma'am, siguro dito sa station. Then, yun nga ma'am, pinabagat namin. Then, nag-request din si Kagawad ng for yung sa postmortem po, ma'am. Still, hintayin pa rin namin yung postmortem yun. Asok na wala pa ma'am naman na nakita ma'am. Siguro ma'am paglabas na lang siguro nung natin postmortem examination sa biktima. Hindi ko rin kasi yung investigator ng natin ma'am, nagbase na rin kami dun sa report ng Kagawad. Na yun nga ma'am, January 15 pa po nawawala ng kaawat. Wala naman po ma'am, wala naman pong bali ito, single, 50 years old na. Yun nga ma'am, yung tinatanong ko sa investigator natin kung ano yung background ng natin. Nung natin kung may mga history siya ng mga sakit, wala naman daw ma'am. Ilang po namin yung postmortem examination ng request ng natin. Bomba Jai. So, ito no, ang payagikan kay Police Lieutenant RJ Dangarang, no, Deputy COP sa Moises Padilla Municipal Police Station, Bomba Jai. So, Bomba Jai, duwa ang dakop, no, sa mga nagbayular sa Comelec Ganban. So, Bomba Jai, sa nagkalalain mo din nga lugar diri sa syudad sa Bacolod, first ni Bomba Jai, no, nga record diri sa syudad sa Bacolod nga nagabayular sa Comelec Ganban, Bomba Jai. So ini nadakpa ng sospetsado sa Barangay Tango, Bacolod City, Bomba Jai. Ang sospetsado diri kilala kay Chris Villegas, 41 anyos, residente ini siya sang Barangay Galicia Ilog, Negros Occidental. Ini siya, Bomba Jai, temporaryo nga nagapuyo sa maya Purok Gracia, Barangay Singkang Airport, Bacolod City. So isa ini siya ka security guard, Bomba Jai. Kag sunod kay Police Major Joey Riperto, mayari ini sila nga nabaton nga information, no, nga may nagapalupok na isa ka security guard, Bomba Jai. So ini siya may kaakig sa iya sining agency, Bomba Jai. So nagpadulong ini siya sa ila sining ginadutihan, no, iya sining ginadutihan, Bomba Jai, isa ka call center, no, Bomba Jai, daring ini siya
duty, no? So iya sini nga gingamit is caliber .38 caliber ang iya sini nga gingamit sa palupok bomba jay. So sang nagaabot ini, no, ang suspetsado sa barangay Tangob, nagasinggitan ini siya sa ila sini nga post, no, nagsulod ini sa ila nga post, nagasinggitan siya diin ang 9mm nyo, pagwaa ang 9mm nyo. So ang iya sini nga kaupod, duwa kaupod bomba jay, agin na anhan niya pa ini, no, agin na natutukan niya pa ini sang kaliber, iya sini nga 38 kaliber bomba jay, kagaging hambalan niya ini nga hindi kamo da magwa dira lang kamo. So muna ang suno sa suspetsado bomba jay, kaga nagapalupok na ini siya, no. So bomba jay, sa dugang lang nga detalye aton pamatian ang pahayagikan kay Police Major Juvery Puerto. Bali sang hapon ma'am, nagpalupok isa dito. Oo. So, nag-responding police ta. So, nadakpan niya siya, ma'am. Okay, anong rason niya, sir? Nga nagpalupok ko, sir? May galay ko ng buwati sa agensiya, pero off-duty na siya. Ang armas ng Indalaya, yan yung galingon ng armas. Okay. So, ginapangita itong armas ng dua ka-gwardiya ng upod niya. Wala ko makita, gintago. Tapos, pantayaan niya pa rin ang upod niya. Okay. Tapos, namalan niya nga, alam mo, hindi ko magwa da. Pagwain na palupok siya, yung nag-responding police. Umaya kayo sa abjong na siya, kag na-recover ang armas na ano, sir? Ipalupok niya. Oo, ano nga arma, sir? 38 caliber. Okay. So, sir, bali, isa, ano ni Yaubra, sir? Ning security guard na siya. Okay. Ang bali ako nung gusto yung magpamedya, muna kaya para mabalaan ko sa medya nga, nga gamay ang sweldo, dili ang sweldo, amo nang yan na naing. Pero hubog ni siya pagtabo sini. Daw nakainom. Okay, so bali nagpadulong gidira sa suspetsado sa kundiin sa Gaubra, sir? Or area sa agency nila? Sa ginaubrahan niya, so sa may Transcom banda, sa may APM parking area. So isa ka call center ang kinabantayan na ni? Okay, so ano ning agency ya, sir? Pero ma'am? Ano ning iya sining agency, sir? Resurgence Security Agency siya. Okay, so ano, sir, din sa Subong, sir? Naka-detain subong sa Station 8, ma'am. Pwede mo ko sa Station 8, ma-interview sa iya kung gusto niya interview. Sige, sir. Sir, ano ning iya ang iga pasaka sa iya nga kaso, sir? R18591 tapos ang kumilit ganbanta. Okay, so duwa ka kaso ang iya sining pagatubangon. Yes, ma'am. So pasakanin ni sa buwas, sir, sang kaso? Yes, ma'am. Prepare sa mga investigador ng mga papilis para buwas na pahingato na ito. Sige, sir. Sir, pwede lang ko, sir, mga pangalan. So, mo to no, ang pahayagikan kay Police Major Juvery Puerto regarding sa nadakpan nila no, isa ka security guard nga nagpalupok. So, amo yung first nga record sa nga Bacolod City nga nagbayular sa pagpalupok kung sa Comelec gun ban bomba jay. So, isa naman no, sa nga nagbayular man sa Comelec gun ban sa may Barangay 13, Victoria City, Negros Occidental. Ang suspetsado dire yung kilala kay Ricky J. Diap alias Dudong, 29 anyos, residente ini siya sa Palangka Village, Barangay 21, Victoria City, Negros Occidental, Bomajay. Kaga nakabaton sa report ang mga kapulisan Bomajay nga mayara sa isa ka lalaki nga makatilingala gid bala Bomajay. Kaga in siya nakuhaan sa 3 ka heat-sealed transparent plastic sachet sa suspected shabu, nagabugat ini 0.5 grams bomajay, nagabalor 3,400 pesos. Kagay inakuhaan ini siya sang isa ka improvised shotgun na mayara sang 12 ka gauge kag isa ka isa ka ammunition sang 12 gauge shotgun bomajay kag isa ka reserve ammunition bomajay. Sa subong ari ni sa kustudiya ang ining suspesado sang Victoria, kung nariin siya sa kustudiya sa Victoria City Police Station for proper disposition, Bombajay. So duwangit mo Carla, pangatubangon yan, no? Pagkapa sa 10591 o kung kaga RA 9165 Bombo Carla, no? May kang tanan sa illegal nga droga, kay nakawaan pa sa shabu. Yes, sakto gina Bombajay, no? So 3 gid ang iya sini nga pag-atubangon nga kaso Bombajay ti no? So sulit ang ini nga pagpanumdum sa aton sini nga makapulisan nga abay nang ginausundo na lang gid no nga mayara sa ginapatigay nga nationwide gun ban Bombajay ang Comelec. So amo ni subong ang ginapatigayon nga mga checkpoints
sa nga kapulisan katapos ang army diri sa Negros Occidental kag Bacolod City, Bambujay. So Bambujay, diri naman kita no sa inibalang modernization program sa gobyerno sa Subong, Bambujay. Ti una ginadiri no ang ining pag-modernize ang salakyan, Bambujay. So ini kagaina nagpatigayon sa caravan no ang grupo ni General Secretary Dindo ni Diego Malacad, Bambujay diri sa may downtown area. So ginubrahan ngalan no ang Stand Up Bacolod Solidarity of Transport Alliance in Negros Occidental Together Urban Course, Bambujay. So sunod sa kay General Secretary Diego Malacad nagmeeting ini sila regarding sa natabo sa January 12 no bangod nga nag-endorse o gin-endorse ni Mayor Bing Bernardia kag Councilor Dindo Ramos ang modernized nga mga ukon ang comprehensive public transport route plan Bambujay diri sa syudad sa Bacolod no. So amo ini pagipakita nato gani ang mga modern na nga mga salakyan Bambujay. So ini ginapamatukan ini sa nagkalain-lain nga asosasyon Bambujay, SSS Stone, Ondok, no ginapamatukan ini nila bangod nga hindi ini sila gusto nga phase out na ang ila sini nga mga salakyan Bambujay bangod nga madulaan ini sila sa palangabuhian kag subong pangadaan nga ini subong sang pandemya no naga-eksperyensya sa pandemya Bambujay. So pamatian nato ng pahayagi kay General Secretary Diego Malacad. Actually, ginubrahan namon nga lang nung Stand Up Bacolod Solidarity of Transport Alliance in Negros together with Urban Force Stand Up no. Kay nagmeeting kami sa nagligad bangod sa resulta sa January 12. Ang injustice bala nga natabo nga gin-endorse na ni Mayor Bing kag ni Councilor Dindo Ramos sa ang comprehensive public transport route plan sa Bacolod. Gin-endorse siya gid no less than LTFRB Chairman Martin Delgra no ang nag-endorsar sa Central Office kamo sa Bombo saksi kamo na ang LTFRB kung tawagan ta bungol, tulog, ubog isa hindi ta na mabatyagan pero pag turnover full force sila no sa mamon sila gilalanta kaya ang esensya sa local public transport route plan paghatag na sa mga ruta sa mga modern jeep. So i-phase out mo yung amon pala nga buyan, amon naman lang nyo na sa liga namon. That's why gayo kami kay Mayor, kapag pwede recall anay ang mga ordinance kag endorsement. First time ni sa history sang Bacolod no nga nag-unite ang Stone kay nung GC kag kay Albert, si Mambet sa Pibakda kag kami sa Ondok abi. Tanan nga mga ruta ari din no. May tag-5, may tag-2, may tag-anong ka-representative na salakyan para ipaabot sa aton nga local government unit nga nagapamatok kami sa pag-phase out sa amon palang buyan. Una siguro ang comprehensive public transport route plan kay history na siya sang Bacolod mo. Dapat may mga public hearing ni, may mga public consultation ni. Gindiyon mo ang isa kalay kag pulisiya without knowing sa aton nga mga stakeholder. Di marason lang kamo kay pandemic, marason lang kamo kay after sang bagyo wala na public hearing kag public consultation. Paano ni karon ang apektado naton nga mga driver? That's why ang iban sa aton kabay, may retired police diri nga may salakyan, may maestra, may taga-Hall of Justice, even ang mga grupo naton sa mass media, sa tri-media, sa broadcast, sa TV, kag sa print ng mga salakyan, mga men in uniform naton diyo, mga traffic enforcer. So nalimbungan kami no na wala kami balagin pabalo nga i-endorse na galing sa central office ang amo na nga programa nga wala nag-agi sa insakto nga proseso. Well, subong niya ang amon sukto ni ang local government unit din sa Bacolod no, especially si Mayor Bing, upod na ang City Council nga nag-aprobar sa City Ordinance 966 Series of 2020 nga nag-endorse sa local public transport sa Bacolod sa kay Chairman Martin Delgra sa Central Office ng LTFRB Manila. Gayo ko, una siguro gayo ko kay Director
hindi ka magpabuhol-buhol, hindi ka magpatulog-tulog. Sabta ang ginatawag sang katapo, sang media, ilabi na sa broadcast kag sa TV. Sabton mo kung anong mga palamang katanon. Kaya nga, alas 7 sing gabi, pwede ka malangali kakabto sa Bacolod kung turnover. Upod mo pa ang chairman sa LTFRB. That's why nasakitan kami kay ginpa-witness pa kami dito alas 7 na sang gabi. Isa kadako nga aktibidades sang LGU. Ginpa-witness kami nga patyo na gali kami. Di ka laway-laway na sa esensya, no? That's why kapanawagan ta kay Mayor Bing. May sansa pa. I-recall naton ang endorsement nga natabo sang January 12. In ginaayo ginamon siya. Mapungko kita together with a member of mass media, tri-media, para ma-discuss natin kung anong pinaka-immediate nga solusyon as soon as possible. Dito mismo recorded na nagambar si Chairman Martin Delga. Pagpuni niya sang Sabado, subong adlaw Lunes, maubra siya sang partikular nga memorandum circular nga imuuna nga pilot area ang Bacolod, pasudlan na sang modern jet ang 24 ka mga ruta. So isensya sinapagdula na sang aton nga mga traditional nga mga jet. Subangod nga may Sabado Domingo, pag subong may himo kami nga pag-attend sa flag ceremony sa NGC. After sini obraon ang sulat, buwas aga pa i-endorsar sa opisina sa City Council pag mga bulig kung ano pang pwedeng immediate natong imon. Hindi ang namin malang ditani kay while nga nag-observe kita sang pandemic, kinalano namon ayuda. In Bagulang nagbagyo, kung tagaan mo kami noodles kag bugas nami ginaya, pero subong wala pa kabangon ang balunggay kag kapayas. Kinalano natin tani bulig gidalin sa gobyerno nga mabuhay man kami bala kay kapoy na kami alahibi mo. First time niya nga history nga ang mga driver natin gaibi na lang kagaibi nga daw ginabuli na lang bala nga ginabuli. So time na ni nga magiliusa kita para ipanawagan ang isa ka consultative kag wala sang diskriminasyon nga panggobyerno sa siyudad sa Bacolod. Supposed to be subong nang adlaw. So may meeting pa karon sa TMO tanan nga mga driver. Meetingon isang TMO kay wala ta subong bitaw, wala ta dahil kay ginpatawag sang regional office i-implementar ng 7 commandments. Ang 7 commandments kinbuhi na nila PCL pero ginbusla nila sa no vaccine no ride. So implement ka po ang 7 commandments. Ang 7 commandments, face mask, face shield, alcohol, mating, barriers, kag ang katapusan natin amo tong ginambal nila nga no vaccine no ride. Subong 6 na lang ay ginbuhi na nila. Bomajay, so mo to no, ang pahayagi kan kay Sir Diego Malacad, Bomajay no, Secretary General sang Undok, Bomajay. So nagpamatok ini sila sa modernization program nga patigayon sang gobyerno, Bomajay. So aton lang check karon buwas mo Carla no kung na ano ining sulat ba lang ang ginpasa nila sa opisina sang City Council kag kung ano mang response bala sang SP tuhoy dire kaya makaluluoy gid man tuod mo Carla no ang mga drivers bala nga naapektuhan na sa pandemic kag although may rason man siguro ang aton nga syudad sining modernization program apang makaluluoy kay may pandemic pangadaan sa karon na bagyuhan pa ining mga drivers. Yes, ang gani Bomajay no. So sa karon lang ni naton Bomajay no kami araman niya sang mga katapos sang mga operators kag drivers nga okay apo sa modernization Bomajay. So may araman niya nga pamatok no sa ining programa Bomajay. So kamusta dira sa karon mo Carla ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod? Yes, so far so ari kita diri sa gihapon na Bomajay no sa Locsin Street, Barangay 24, La Purisima Building Bomajay. So far diri no malinong-linong na ang dalanon Bomajay bangod nga ti alas 11 no magasugod na ang curfew hours ang syudad sang Bacolod diri nga area ti malinong naman wala naman diri sa may nagabaliga diri sa may La Purisima Building Bomajay. Sige Bombo Carla, madamo gid nga salamat. Yes, Bomajay mo ng report gikan sa patrol ni si Bumbo Carla Media Officer para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo. Madamo gid nga salamat kay Bombo Carla May Defensor sa mga balita nga natipon sang patrol. 18 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi nagapatigayon sa karon mga kabombo no sang Talk to the People si Presidente Rodrigo Duterte kag makit-an nyo kung sarang ka mga makalantaw sang live briefing sang presidente sa aton nga Facebook page ang Bombo Radyo Bacolod. Bantayan man buwas aga no sa Bombo News and Views Morning Edition ang duga nga detalye tuhoy sa aton mga balita nasyonal, partikular na sa gintalakay o kung ginatalakay sa karon sang aton nga presidente.
18 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakolabos na kita sang oras. Madamong gid nga salamat sa pagupod sa amon sining gabi. Kaga magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Ining inyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radyo Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines, Bombo Radyo
We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.